Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga pinalangga ako nga mautod kagabian kay Kristo, kag Happy New Year sa gihapon sa tanan naton nga tagpalamati. Yari na kita sa ikaapat nga adlaw sang bagong tuig, kagabay nga ang paghidait ka pagigugma sang Dios magpabilin sa gihapon sa aton. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudulman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagawom sang tanan, iwagi ang amon mga kasing-kasing sang kapawa ni Jesucristo, ang manluluwas nga imo ginpadala sa pag-iwag sang bugos nga kalibutan nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 35 tubtob 42. Sang madason nga adlaw, yadto didto liwat si Juan, kag ang duha sang iya mga gintutunan. Sang makita niya si Jesus nga naglabay, nagsiling siya, "Yari ang kordero sang Dios." Ang duha niya kagintutunan nakabati sang pagsiling niya sini. Kag nagsunod sila kay Jesus. Nagbalikid si Jesus. Nakita niya sila nga nagasunod sa iya. Kag nagpamangkot siya sa ila, "Ano bala ang ginapangita ninyo?" Nagsabat sila, "Sa diin bala ikaw nagapuyo, Rabay?" Ini nga tinaga, nagakahulugan manunudlo. Nagsabat siya, "Kari, kag tan-awan ninyo." Gani naglakat sila upod sa iya, kag nakita nila kung diin siya nagapuyo. Kag nagpabilin sila upod sa iya sadtong adlaw. Mga alas 4 na sadto sang hapon. Ang isa sang duwa nga nakabati kay Juan, kag nagsunod kay Jesus, amo si Andres nga utod ni Simon Pedro. Sa gilayon ginpangita niya ang iya utod nga si Simon, kag ginsugiran niya siya. "Nakita na namon ang Mesiyas." Ini nga tinaga, nagakahulugan, Kristo. Dayon gindala niya si Simon kay Jesus. Si Jesus nagtulok sa iya kag nagsiling, "Ikaw si Simon, anak ni Juan. Pagahingalanan ikaw, Sifas." Pareho man ini sa ngalan nga Pedro, na kun sayuron, bato. Para sa aton pagmamalandong, pag-aupdan kita ni Reverendo Padre Angelo Ansula, Cura Parucos ang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City. Maayong aga, kag Happy New Year, Father Juji.
Mayong aga mga kauturan, mayong aga Sister Ninia, mayong aga sa aton tagpalamati. Merry Christmas, kag Happy New Year. Kabay ini nga tuig mangin makahulugan sa tagsa-tagsa sa aton. Ang aton santos ng Ebanghelyo nagasaysay sa aton sang matahom nga eksperyensya ni Andro kag ni Pedro sa kay Jesus. Kag subong man nagaagda sa aton sang aton nga misyon. Kasubong nga gindala ni Andro si Pedro sa kay Jesus, kita ginatawag man nga magdala sang aton isikatawo palapit kay Jesus. May duha ka mag-abyan nga babayi ang ilaobra ni panguha sa mga scrap kag ginabaligya nila nga duha. Nakasulod sila sa isa ka scrapan kag ini nga duha ka mag-abyan si Ann Thomas kag si Betty nagapangita sa mga scrap kag junk nga luyag nila mapuslan. Sang after 2 hours nga nagkita ay sila, nagkonsultahan ay sila kung anong ilang nga nakitaan. Siling ni Ann, siling niya wala gid except siling cross nga tuktukon. Tanawon tani kay base silver na mapuslan tani. So gindala ni Ann pauli ang iya old cross nga nakita nga junk kag nagahope siya nga mangin silver kay agudto nga mapapresyuhan niya kag maginanasyahan. Sang ginabaid niya, ginapolish niya ini nga old cross, tuod gid sa iya sorpresa, silver gid tuod ini nga cross. Gani gindasig-dasig tawag ya si Betty, ang iya nga friend, kagin share niya nga ang cross nga nakuha niya nga dandaan nga tuktukon, matapos nga malimpyuhan niya, nangin isagali ka silver. Kagin bili niya sa lamisa niya sa kusina. Nakibot siya after 30 minutes nga nagbalik siya, ang iya nga bata, nga manghod nagahilibion nga nagatanaw sa cross. Kag isang uligin pamangkot siya nga nagahibi ka nga kagatubang sa cross. Siling nga kay ginlansang nila si Papa Jesus sa cross. Amo na ginahibi iya. Si Ann nakita niya ang cross nga isa ka silver. Pero ang bata nakita niya si Jesus nga ara nakabit kag nabitay sa cross. Sa masami kisa nabudlayan kita maka-eksperyensya sang Dios. Budlayan kita maka-eksperyensya kay Jesus, kaangay kay Andro kay Pedro sa aton santos nga ebanghelyo, kay nagatan-aw kita sa externality sang isa ka bagay, sang isa ka butang. Nagatan-aw kita sang sagwa, no? Why naton ginago tan-aw ginasibiyan ang kahulugan sang bug-os nga kaundan. Ti amo na ang agda ginatawag sa aton sa sining bag-ong tuig. Hindi lang kita magtanaw sa gwa, kundi tanaw naton sa sulod. Hindi lang kita magtanaw sa hapaw nga pananawan, kundi tanaw naton kag badalman naton ang isa ka bagay kag isa ka butang. Hindi ta lang pagtan-awon nga si Jesus na tawo sa tunga naton kag makinalipay kita ka makinasadya. Magopiyan kita sa pagtanaw sa pagkatao sang Ginoo. Ano ina ang gugma sang Dios? Ano ina ang kaluoy sang Dios? Ano ina ang worth naton nga mga tao? Nga bisan makasasala kita, wala kita sang sa bagay sa aton nga pagpangabuhi nga daw i-recommend gid nga aton, kundi ang aton lang nga kasalanan, ang aton nga kahuyang, ang aton nga kaluya. Pero sa gihapon ang Dios nagpanaog kag nagpakatawo kag nagupod kag nagabuhi sa aton luwas lamang sa sala. So amo nang ginaagda ka ginahangkat sa aton sining aton santos nga ebanghelyo, no? Nga tan-awon naton ang isa ka bagay, ang isa ka butang, hindi lang sa external nga pamananawan kag sa fasad, no? Sang isa ka bagay sa isa ka butang. Kundi tan-awon naton sing may madalom kag mapalapad naton ang aton pahuna-huna kag ang aton nga balatyagon. So ining santos nga ebanghelyo naka-eksperyensya si Tomas, si Andro, kag si Pedro sang matudtuod nga Kristo. Kay gintan-aw nila, kag gin-eksperyensyahan nila ining buhi nga Kristo sa ilang nga pagpangabuhi. So may eksperyensyahan talang ang Kristo nga buhi sa aton nga pagpangabuhi. Kung tan-aw naton tiyan sa mga externals nga mga bagay kag mga butang nga ginapahayag sa aton. Ikaduha, nga matahom nga ginaagda sa aton sa santos nga ebanghelyo, kasubo nga gindala ni Andro, si Pedro, ginpakilala kay Jesus. Ang aton misyon, ang aton buluhaton bilang mga Kristiyano kag bilang mga anak sang Dios amo man na. Nga may ara kita katungdanan sa pagdala sang aton isikatawo palapit sa Dios.
palapit sa aton Ginoong Kristo. Ang aton maayo nga buhat, maayo pamatasan, maayo nga pangginawi, isa sa mga matahom nga pamaagi nga maganyat naton ang aton isigatawo dira palapit sa aton Ginoong Kristo. Ang aton kabuhi mangin mirror, mangin espeho para sa iban sa pagdala sa ila palapit sa aton mahal nga Dios. So sining bag-ong tuig nga aton ginasamualang 2023, kabay pa nga ang grasya sang Dios, ang presensya sang Dios padayon nga magaupod, magagiya, ka magaprotekta sa tagsa-tagsa sa aton, kag magadala sa aton sing kahulugan sining tuig 2023. Kagabay man kita, magtan-aw man kita, hindi lamang sa external nga nagakatabo sa aton kabuhi, kundi pamalandungan naton, kag tan-awon naton ang matahong nga mensahe sang buhi nga presensya sang Dios sa aton nga pagpangabuhi. Kag tan-awon naton nga kita nga mga tumuluo ginatawag sa isa ka misyon, sa isa ka buluhaton, nga amo ang papakilala sang aton isigatawo dira sa aton mahal nga Dios. Paagi sa aton maayo nga buhat, maayo pamatasan, kag maayo nga kabuhi. Madamo gid nga salamat Father Juji sa matahom nga refleksyon nga imo ginpaambit sa amon sa sini nga aga. May balo na naman kami sa pagatubang sa sini nga mga tinion sang aton kabuhi. Happy New Year kag hasta sa masunod nga Miyerkules, Father Juji. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited. Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga paratuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga no Miyerkules. Kita sa karon nga adlaw wapet sa 4 na kita sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla kag sa aton iya nga mga top stories of the day nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, ang business one-stop shop registration nagsugod na kahapon nga adlaw Enero 3. Maramo naman sa mga negosyante no ang nagaproseso sang ila iya nga mga business permits. Samtang speaking sang pagsugod sang registration ang COMELEC or ang Commission on Election Bacolod nagaapilar gid sa mga tuyo nga magparehistro nga temprano pa. Hindi na maghulat iya sa deadline. Kay subong mamilag-pilag pa lang ang mga nagparehistro. Subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo, no?
sa dugang pa iyang mga balita. Syempre, diskusyonan tamaning pagpatigayon sa Bombo Radio Philippines sang top level management conference. Magasugod na iya subong adlaw. Kag subong man sa mga kauturan naton, hibaroon naton ang ining dugang pa nga background ni Pope Benedict XVI. Paanong iya sini nga mga ang mga kababayan, no? Kung sa Tagalog pa, dito iya sa Germany, nagadumdum man iya sa iya, kay man natawogid ni siya sa may Germany. Maging kaupod naton iya ang aton nga bombo correspondent karon, no? Ma'am Christina Wycamp, direkta iya sa Germany. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, dugang pa iya nga mga balita, no? Ang aton nga tutukan Driman sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sa mga ragapanguna nga mga balita, subong iya nga aga, sa mga kauturan naton, of course, sa padayon ang aton iya nga promo, diri iya sa Bombo Radio, no? Ang aton iya nga promo diri iya sa Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Part 221 promo naton. So, sa aton iya nga mga kauturan, no, ang parayon ng ini. So parayon kamo sa paghulog sang inyo sa nga mga entries. Kaya mo na ginambal naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. Okay? Sige, no? And pila pa ka mga regapanguna nga mga balita ato iya nga tutukan subong iya nga aga sa liwat pet sa 4 na kita sa bulan sang Enero. Kamusta untang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Kay Mante, subong iya nga aga, mga kauturan ta may trabaho and balik na eskwela, subong pet sa 4 na. So sa mga estudyante, karabanan dere balik na sa eskwelahan. Ang iban next week pa, iban ya, balik na subong. So dapat early pa kita malata, kag early pa kita magbugtaw ha, kay balik na kita sa normal ang tanan. No, ang holiday is over. No, so tapos ng Christmas, tapos na ang celebrations ang New Year. So sa mga estudyante dapat nila kita matamad nga magbalik sa eskwelahan, no? Kay Chris Ado, mawili naman ang kita iya sang bulo bakasyon or sang bakasyon. Okay, sige. No, so sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. Ambal ko na gani kamusahon naton ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod subong iya nga aga. Chikero naton unang nga hugnat sa balita sa patrol, maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon. Sa pihak nga linya, si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, good morning! Alright, sige. Chikero naton. Si Bombo Cherry Grace Santillan sa piyang kalinya. Bombo Cheng, good morning! Bomboan, good morning! Live kita diri subong sa Libertad at Public Market. Kung sa diin maulanon Japon ang tiyempo kag 30 gid ka tugnaw subong. Kaya makit-an diri naton Bomboan nga mayara na sa mga nagapaninda diri sa Libertad Public Market kag kung sa diin makit-an diri naton sa gihapon ang mga naga-parking ng mga tricycle kag mga private cars Bomboan. Kasang sugod sa nga Lunes mayara sing clearing operation ang aton nga mga city legal enforcement. Kung sa diin nga ginatuyo nila nga mangin mahawa na ini ang dalan sa Libertad of Public Market. Kung sa diin ang mga vendors bala naton, especially sa mga vendors ang mga utan, kaya ginapahigad-higad ini nila kag kung sa diin tani nga ginahingyo manila nga ining mga nagabaligya sa mga utan nga dito na lang sa bagsakan magapwesto para man nga maghawan-hawan ining dalan kag maagyan man sa mga salakyan nga nagabiyahe. Subong diri Bomboan dumakit-an diri naton sa tubang gid mismo sa Libertad Public Market at tubang diri sa mga department store kag mga grocery store. Makit-an diri naton nga naga-parking mga 3 guro 3 lanes dinhi gurong gina-occupy subong. Karon dugay-dugay kung may manugsaway na diri Bomboan nga naka-duty
amo naman ni nga palopahiga dahil sa nga yung mga meat van di kagang mga salakyan sa mga nagapangumpra. Amo na bumbo kabay pa nga mangin mahawan-hawan ini nga Libertad Public Market. Kay last year nahawana naman ini ang Libertad Public Market apang nagbalik na naman ang pagutok especially balasang December. Masako-sako gid ang aton nga mga manugbakal kag manugbaligya man sang ilang mga utan. Ano pa nga ginapang baligya nila nga pwede nila ibaligya bambuan ti sa karon diri miski ga inulan ang panahon ara sa gihapon diri ang aton nga mga manugabakal kag manugbaligya ti wala sa gihapon untat kay syempre balik na eskwela. Ti ang iba naton nga mga negosyante bala ti especially sa mga nagabaligya bisa eskwelahan ti dapat aga pa lamang ano na sila ga preparar sang ilang inuga baligya especially nga nagabaligya sa mga kantin sa mga eskwelahan. Amo man ang mga ginikanan nga nag-aga pa lang ga preparar na sang mga balon sang ilang mga estudyante o kon ang mga kabataan bomboan ti sang Lunes diri nagsugod ang clearing sang City Legal Enforcement. Pero sa nakita diri naton bomboan naghawan-hawan man kahit paano no ti sa karon subong alas 12 sang kaagahon ng ilang pagbantay diri sa Libertad Public Market apang kung madugangan sila kuno sa ilang mga tinawo bi ako ng manpower nila ti magbasi makabantay sila kuno sa sulod sang 24 oras. Ti ako nga mahatapos ani balang annex building bomboan kung ang ginaubra diri subong nga building ti pwede na kaplastar ang aton nga mga manugbaligya sang utan ti kagapon diri mayara gid tensyonado gid ang pag-clearing diri sang City Legal Enforcement kay syempre may ginaaligar nga ginkuhaan sila kuno sang baligya nila nga mga utan pero amo pa ginabombo nga kung ginasaway ti mapati na lang kita kaysa nga mag-abot pa bala ang tiyempo nga mag-ilinaway pa o kung madangtan pa ang magkasakitan na iti kaluoy man bomboan ti ang iba naton nga mga negosyante syempre ga paninguha man nga maka-income sila kaya syempre mayara man na sila nga mga balaklon man nga ila o kung mga gastuhan Manila. So far, diri bomboan, ang mga nagabaligya ara naman sa kilid, kag daw hindi naging siya bala masyado gutok unlike liga, dya bomboan, na daw halos hindi kagiho o kung kaagi diri ang mga salakyan, kaya perte kagutok. Diri so far ara naman sila nagpahigad-higad naman sila baligya sa ilang mga negosyo ko ng mga utan nila. So far makit-an diri naton ang damo nga utan is ang talong kag ang ampalaya o kun ampalaya ni siya bomboan. Kag so far daw wala kita may makit-an bomboan no nga baligya sang Bombay. Oo. Makit-an diri Iwat naton. iwat. Oo, perte gid ka iwat subong sang Bombay bomboan ang laban diri nga ang baligya is ang kamatis kag ahos lang nga panakot sa gisa pero ang Bombay do ka wala gid bomboan kami ngaw gid ang kamatis diri subong makita naton ang butang nila is ang 70 pesos per kilo. Ite mga luya kamatis 70 na. Yes, bomboan na 70 pesos per kilo na ang kamatis. Nagliligad ga dulunot na natag 20 pesos lang da sa Libertad baw Enero gid ga mahal gid sila. Ang sitwasyon sa mga kauturan tadira especially mga vendors bala no kay dibla galadlad himos da sila sa Libertad Public Market no ga pamayong kun kadi ga inulan subong no. Ga pinamayong lang para lang gid nga makabaligya naman subong aga. Gani, bomboan. Ati man na kanya-kanya man sila ubra nga para man makabaligya sila sa ilang negosyo. Man sila, pamayong man sila bomboan para hindi man matamaan kabasa ang ilang mga baligya. Kaya syempre, base bala matamaan kabasa, dasig madunot bomboan. Di ba, diri nga area bombo may nagabaligya na di sa una nga mga susobe ako ng mga kung pa daw mga lamang dagat bombo anti so far wala diri sila subong nakapwesto
laban diri nakapwesto is ang nagapangihad sa nga langka. Ti amo ni subo ang nagabaligya ti ang iban diri nga mga prutasa na sarado pa kag ang iba na abre naman na. Ti mugining bakal sang nanligad bomboan na ti amo pag ginibala bomboan no ang mga ang ginhambal mo nga nagapangaladlad himos. Oo. Ti hindi pag gini sila tani pwede mo nga mag-aplastar diri miski kaagahon amo na ang hambal sa nga City Legal Enforcement nga si Ray Disimena. Demisana bomboan. So hindi na di dapat ang miski ano pa bala ladlad himos ti hindi pagid pwede pero bangod kaya kulang sila sa nga tawo nga magabantay sa palibot ti ang iban makalusot gid sa gihapon bantay kay syempre ang iba na gusto man bala bomboan maka-income ti syempre amo niya ang naanara nila nga negosyo. Kagapila naman ni sila katuig nagaplastar diri sa Libertad Public Market kabudlay man sa ila buyan ini nga negosyo nila kag hindi na diri magbaligya sa Libertad Public Market pero makit-an diri naton bamboan ang annex building ti lapit naman lang ni guro matapos kaya makit-an naton may mga yara na sang structures sa babaw kung matapos na ini pwede na gid maka paamat-amat aplastar aton nga mga negosyante o kon mga vendors nga mag-aplastar diri sa babaw ti makita naton mayara naman ang sang mga suga kag mga partition ti kung makaplastar na di sila ti mayo gid bamboano kay syempre kung ang mga manuga-bakal naton nya hindi man na malikawan nga makapasaka gid sila kay syempre ara to ila balaklon mo. Miski ano pa na kung ang ginakabalak-an sang iban binaton nga vendors nga kung kaplastar sila sa babaw maiwat ang ilang manog o kung madutay na lang ang manugbakal. Pero kung tanan-tanan nga maklasify bala ang utan biyara sa babaw ti syempre masaka ginayaton nga manugbakal kag aton bi mga fish mga isda mga meat mga karne ti ara sa dalom ti naplastar kanami gid siya bambuan para do ka one stop shop na lang pagsaka mo sa babaw puros utan kag lamas imo makit-an ti dasigay lang imo nga pagbakal kag hindi pa maginutok ang dalan diri sa palibot sang Libertad Public Market kay ang ginaalaw lang di dapat nga mga managpark bala bomboan sa mga salakyan o mga private binilang mga vehicle dapat ilang nga ma-occupy is ang isa lang gid ka lane sa dalan kay para mahawan-hawan man ini kag madasig man ang lakat sang trapiko sa palibot bomboan. That is why gali no Bombo Cheng although may mga ara gyapon nagaladad himos pero jutay lang gid sila subong kay pisar ka agahon hindi dira sila pwede ang problem naman ti parkingan gyapon sang tricycle ho. Gani bomboan ti imbes nga dapat nga one lane lang ang ma-occupy diri sa mga parking area bi ako ng parking lot nila pero mayara sa gihapon park diri ti amo pag ginamabalaan naton baboano ti kay mahipid-hipid pag siguro kung damo na gid bala nga manugo bantay diri sa palibot sang Libertad Public Market kay syempre may ara na sang masaway sa ila nga hindi na pwede mag-park ti suno sa City Legal Enforcement naton diri sa syudad sang Bacolod nga kung matapos na din nila clearing ang Libertad Public Market ang ila naman nga goal nga i-clear is ang sa downtown naman. Sa downtown area naman ipatigayunon ang ilang operasyon bamboan sa panlimpyo sa palibot kag makalikaw man sa kabugaton sang trapiko diri sa syudad sang Bacolod bamboan. That's right no. So subong ya nga aga mga kauturan tanga nagapanindahan do medyo jutay-jutay naman lang kay inulan gid dyan no ay gauntat. Yes, bombo ante wag ulang gid no medyo nagbaskog naman ang pagbuubo sang ulan ti tungod sa mabaskog nga ulan kadutay na lang gid sang aton nga manuga bakal o kan mga retail man ni bala bomboan kay syempre kung diri kaya mabakal sa Libertad Public Market makabulo barato ka kag baligya mo bi sa inyo nga mga tagsa-tagsa ka barangay ti makaginansya kagid bomboan ti so far diri kadutay lang gid ang manugbakal kay naga-inulan man subong ang tiyempo. Sige, no? So, amo niya, ang sitwasyon subong sa ato iyang palibot, especially sa ato iyang merkado. Pero ang managapangin, anuan balaga, tinguha man yung makabiyahe, mga tricycle,
Ate do amo ning damo-damo man sa bunga aga Bombocheng. Yes, Bomboan, ang mga tricycle diriti kay ang iban nga manuga bakal naton. Mga tricycle man ang ilang nga mga service ka para man makarga kung ano man kadamo ang ilang nga mga bakal. Pero so far may nakita naman kita diri Bomboan nga mga nagabiyahe nga mga especially ang traditional jeepney, te mayara naman sila nga mga pasahero. Te makitaan diri naton nga gaamat-amat naman sila biyahe sini nga aga. Te ang iban, te makitaan man diri gali naton Bomboan nga sa palibot nga naghagan-hagan ang basura sa palibot. Miski gainulan bala Bomboan. Mayo kay nahakot temprano pa sang garbage collector kahapon? Yes, Bomboan. Gabi pa lang yan nagahakot ginadaan ng garbage collector naton. So far diri sa Libertad Public Market wala gid kita mayo nakitaan nga nagatumpok nga basura. Mga amunidaan niya oras Bomboan makitaan gid yan naton yung mga nagatumpok bala nga mga hindi napapuslan nga mga utan be o kon mga lamas kag ang mga waste pa kon mga basura pagid sa nga mga utan o kon mga basura sa aton nga manog baligya Bomboan. Okay, sige, no? So, maulanon nga aga sa gihapon sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, pagwa nila ni Bombocheng, especially kay balik klase subong, no? Ang mga estudyante sa public school ang matamat na nibalik ang klase subong pet sa 4 na, Bombocheng? Yes, Bomboan, balik na ni ang klase kay kahapon Bomboan, nagbalik na ang klase sang iba naton nga mga college students. Syempre basta college student after holiday balik ginaya dayon klase Bomboan kay ang iban tiyempo pa kontiyon pa nila nga magkuha sang ilang nga mga exams. Kay before mag-holiday, wala pa sila nakakuha sa mga exams nila. So pagbalik na nila, ako na sa pag-welcome gid sa tuig 2023, amo man ang pag-welcome sa ilang mga examinations sa Bomboan. Subong goro ang iban nga mga public schools, especially ang mga public schools naton sa high school and elementary January 4 mo gini ang pagbalik sang ilang eskwela. Subong goro Bomboan ang iba na gabarikutot pa mga estudyante naton sa pagtulog kay kanami gid itulog ang tiyempo kay perte kabugnaw kag gainulan Bomboan. Okay, sige Bombocheng, salamat gid. Bomboan, live diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Cherry Grace Antillan ang sitwasyon man diri sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Subong iya nga aga diri sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo oy dito sa sa New Zealand Surtide, no? 5.0 magnitude nga linog. Okay, mga monino, hindi kikigabalo, dugay-dugay matayog iya ang kalibutan, no? Sa aton nga mga kabombo. So, balik na, January 4, balik na eskwela. So, sa mga estudyante, bugtaw na, bango na. Kaya ba si Mawili, kamudra, no? Sa mga ginikanan niya, ate, balik naman ni Himos sa subong iyang aga, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, so aga pa, mabulugtaw na ni, madigam mo na. So, muna nga ito niya nga sitwasyon, ang Libertad Public Market, isa ni sa gutok gidya, especially kay may mga nagabaligya sa gwa bala. Halin pa man isang nagliligad, no? Ginahawanan, amo na, subong ginbalik naman, hawanan naman, sa mga kauturan na tundra, although insindihan, tanang ginatawag blang palang buhian. Pero, mabaligya lang kita sa insakto nga lugar. Kaya hindi ba niya pwede nga dalan kita tuod nagabaligya mo, no? Hindi ba niya pwede sa dalan kita nagabaligya? So, pero mayara iban, kung maladlad himos na, pag abot na sa isa aga, himos naman na sila sa dalan dira sa palibot, balas ng Libertad Public Market. Nagahambal ang City Legal Enforcement nga imaski kaagahon, wala. Pero kung tanawon mo, because hindi man gid sila bastante yasang tawo, kung kaagahon subong, mayara malusot gid. No? Tiyo kisado, okay naman lang importante pag abot sa adlaw blang at syempre kay damo na gid na biyahe and tanan, paiway ang kagutok kay subungodan kagutok sa aton dalanon, especially today mabalik na klase
trabaho umat-amat na nagbalik kahapon nga adlaw. So gadugang ang aton nga gutok sa dalanon, no? So kinahanglan ta gid ni ang mga illegal structures, mga balasdalan, nagabalabag, kakson gid, mga naga-illegal parking amo pagid na iyang problema. Okay sa nagakatabo pareho kay na, naghawan-hawan man gid sa Libertad, pero naga-double parking naman o why tuod sa mga gabaligya. Ginabusla naman sa mga parking, sa mga tricycle, sa mga motor, at ito why gyapon. Amo na nga do ka gutok lang gid sa gihapon, no? So amo na dapat kung tuntun nga hawan na gid tanan, wala may parking, kakas na gid jang tanan kay why man gyapon, amo balik-balik man lang gyapon. So amo na kung kisa Maria sa realisar naton tutuod gid ning it takes two to tango. Anuman kapatuman niya sang gobyerno sa pagpanghawan, pero kung kita, why man kita nagka-cooperate pagtalikod daya sang enforcement siya, dayon mo man niya kaladlad sa mga barigya mo, dayon mo man dra parking, at way gapon no? Way gapon pulos. No? So kinanglan tagid niya sang kooperasyon. Pareho man nabla sa illegal nga droga. Kasi ano pa na sa imo kadakop sang illegal nga droga? Kung madamo sa gyapon sa nagasuyop or nagasuyop sina, damo sa gyapon sa nagagamit, madamo sa gyapon sa nagabrigya, way lang balik lang ni. That's why maski pa na maglalabay kag mag-alagi iyang presidente, no? Sa aton iyang problema sa illegal nga droga, at ibalik-balik man niya kay may nagasupply gyapon. So kung tarawon mo, maski ano pa nakasupply, apisar ano pa nakasupply, kung why na may nagagamit sina, why man na, eventually, makakas mo lang na yan sa market or sa palibot naton. Alam mo, hindi. Anoon mo kayo hindi makakas? May nagasuyop gyapon. Magani nila na niyang masarap gidya ang bawal. No? Same is true man sa mga illegal structures nga ni. Or sa mga, pareho like for example, sa mga nagabaligya. No? Karon may bantayan ka mo subong. Pagkasunod nga adlaw ya, tabo-tabuon nyo naman nga, wala naman may mabantay sa aton, bibligya naman ta. Gusto kayo gaya, dalalagan naman, tiway, balik-balik lang niya gyapon nga problema. Ano man nga enforcement, no? Ano man ang himuon niya sang gobyerno, kung wala kita iya sang kooperasyon, kung magpakatigalan kita iya sa gyapon, amo balik-balik lang gyapon. Bisa mo na bla, paano man na mag-asenso man, no? Paano man mag-ayo-ayo man ang aton iyang sitwasyon, kung why kita cooperate. Amo na dira, no? Sige. So, again, sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Mapos ang gid kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan tani, no? Ang ining pinaka-latest update naman kay padayon ni ang haya ni Pope Emeritus Benedict XVI sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa Vatican dito ang iya sining wake, nagsugod na siya from January 2 to 4. Kay ang iya nga funeral kag burial matabo January 5. So, pero hibaloon kag kilalahon naton dugang si Pope Benedict XVI. Kay mante ato ni nga Santo Papa, no, sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton, nangin head of the Catholic Church kag sovereign sang Vatican City State halin sang April 19, 2005 until nabalanta nag-resign ni siya mo, no, dibla nangin controversial mga tinakibot ka nga nag-resign siya. No, sang February 28, 2013. So, natabo ning pagkailihir sa iya bilang Santo Papa sang 2005 sa pagtaliwan ni Pope John Paul II. So, natawo ini siya sang April 16, 1927 sa Markti, Germany. Sa Germany ni siya natawo. That's why speaking sang Germany, ining aton iyang Santo Papa, nangin Santo Papa naton until
sang February 2013 aton hibaloon. Especially kundi abal na gani sa Vatican ni siya ginahaya. Pero ti syempre taga didto gid siya sa Germany. Dugang ta siya nga kilalahon kay mangin kaupod nato ng aton nga Bombo International Correspondent si Ma'am Christina Wakecamp sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang kita, standby. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pila ka segundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumpara. Sige, balik na sa aton niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton mga kauturan kag sa aton mga kabombo. Mangin kaupod na nato niya mga kabira na aton niya Bombo International Correspondent, direkta iya sa Germany, no, si Mama Christina Wakecamp kay hibaloon naton no ang reaksyon dito sang taga Germany, no, narungod sining pagtaliwan ni Pope Benedict XVI nga hambal talaga ni padayon ang iya sining haya subong ang iya nga wake sa Vatican sa St. Peter's Basilica, St. Peter's Basilica from January 2 to 4. No, nga pagasundan sa iya sining funeral sa January 5. Ahay, ti halos tanan nakibot man, no? Kay ini siya nagtaliwan amakon mo sa edad 25 anyos sa December 31, 2022 as in balaya nga ang ining Santo Papa si Pope Benedict bala nga natapos ang iya sining kabuhi 2022 kay ti pagkaagaya January 2023 na mo, no?
So, nakibot somehow, although 95 na gid man siya, no? May ginabulubatsag na gid man siya, no? Sa ato nga mga kabombo. Again, ang iya ni nga pangalan niya gid bala si Joseph Aloysius Ratzinger. No? So, duwa niya iya sini nga mga utod. And natawo siya sa Germany, ibaroon naton dugang sa aton nga mga kauturan, kayari sa piyak nga linya ay ibalaw naton, no? Ang sa aton iya nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa Germany, si Ma'am Christina Wycamp. Ma'am, maayong aga, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong gabi dira sa imo sa Germany. Hello, Bomboan. Good morning dira sa mga listeners mo, kag mga viewers, kag guten Abend naman diri sa amon. Yes, no? Guten Abend. Maayong gabi. Ma'am, kamusta? Ano ang reaksyon sa mga tao dira? Kahit tinibala naton si Pope Benedict XVI, o kung ang pangalan niya, Joseph Aloysius Ratzinger, ang taga-dira gid sa may Mark T, Germany. Ma'am, check tong pronunciation. Mark T, gid man, ma'am. Mark T, Germany. Ma'am Christina. Oo. Bali, si Joseph Aloysius Ratzinger, diri na siya na bata, Bomboan, sa Marktel am Inn. Okay. Ina siya sa Bavaria nga probinsya. Oo. Dira na siya na bata, sang April 16, 1927. Dahil siya na bata. Tapos, tatlo na sila ka mag-utod. Siya na ang kamanghuran. Oo. Bali, ang eldest, amo na si George. Kung sa German, na siya mag-pronounce sa amon, Georg. Georg. Georg ang ngalan sa iyang eldest brother. Tapos, ang ikaduwa niya nga utod, si Maria. Oo. Tapos, ina sila nga tatlo, bali ang ila na pamilya, Bomboan, religyoso, gidjaya kaayo. Oo. Religyoso. Galing sa obra sang ila nga tatay, kang ila nga tatay sang una, police master. Okay. Tapos wala bala sila, do pariyo na bala sa aton, Bomboan, regional director sang police, gina-assign sila sa iban-iban nga lugar. Oo, bali, ira siya na bata sa Marktel am Inn. Tapos na-assign sila sa mga ang iyang tatay na-assign sa mga syudad. Tapos sang nagdalag ko na sila, ginfollow ya ginaiya ang footsteps ng iyang eldest nga brother. Kay nagpari to siya mo. So 12 years old na siya, si Pope Benedict XVI, nagsulod na siya sa seminaryan. Okay. Sang iyang utod. Pero sang pagsulod niya sang seminaryan, amo na nga tion 1941 to 45, amo na ang nag-World War II bala Bomboan. Diri sa amon. Tapos naging na siya, nag-join na siya sang Hitler mga bata bala nga maaway sila sa maaway sila sa mga kaaway. Nag-upod na si Pope Benedict man. Tapos daw na tanaw yan nga daw ma-stop na ang war, nagpuli siya sa ilabalay. Pero gintawag pagid na siya as military duty. Kay kada tao diri may military duty ka nga i-fulfill. Okay. Sang natapos na gid ang gera, nagtuon na siya Bomboan, nagtuon na siya nagtuon na siya theology, tapos nagseminarya na siya. Tapos dito sa Munich, dito na siya nag-cardinal, kag nag-bishop na siya dito. Tapos naging professor na siya dito sa University of Regensburg. Amo na nga mas well-known ang iyang ining Regensburg nga city nga dira siya nag-atudlo eskwela sa isa ka university, si Pope Benedict XVI. Oo. Ma'am, pwede mo ni ma-describe ano ni kadako ining lugar kung sa diin gid siya natawo? Ano ganing pag-pronounce, ma'am? Marktel am Inn. Marktel am Inn. Oo. So ano ni siya? Banwa ni siya?
Daw village na siya Bambuan. Oo, Village the siya. na. Tapos, ano ang pangalan sang iyang city, ma'am? Or banwa? Dali lang. May ang ngalan sa iya city kay Pentling. Okay. Pentling. Oo. Ang ining village, ano ni siya sentro na sang Germany? Ano ni siya dako nga lugar? Anong sang lugar? Kag ano kadlayo na sa inyo sa Wiesbaden, ma'am? Ang kalayoon sang lugar ni sa kundi na bata si Pope Benedict XVI, mga 356 kilometer Bambuan. Mga 4 hours drive sang auto. Ano siya, ma'am? Nang gamay lang na siya nga village or oo. Tapos kung sa aton pa bala do medyo remote or hindi man? Uma or ano? Hindi man Bambuan kay balaan mo dira sa Bavaria, Bambuan. Lapit na sila kun mag-winter ya damo ginadaya snow kay lapit na sila sa sa mga Alpine bala. Sa Italy lapit na sila dira. Kasi gamay lang na siya nga village. Tapos ang palangga gidya ni Pope Benedict ang lugar ya kundi siya natawo. Oo. Okay. Dason ang ila na nga balay dira sa kundi siya na bata nga balay dira sa Martel am Inn sang pagkabalo sa mga tao sa mga neighbor niya sang December 31 kay 9:34 AM siya Europe time siya napatay. Oo. Pagkabalo sang mga tao sa ila village sa sina nga lugar nagkadto na sila di sa ila balay nagsindi kandila nagdala sa mga bulak tapos sa sulod sang ina nga balay Bambuan may daw reception hall. Okay. May condolence book nga ginbutang dito kag dason nagmisa ang pari dito sa iya nga lugar para respeto kay Pope Benedict XVI. Bali, ang ining lugar niya nga ni ma'am, nga kung sa din siya natawo, as in, he keeps on coming back man dira. Meaning ka pauli man siya from time to time dira sa Germany, kag amo na siya kalapit sa ilang mga neighbors? Sa akon nga nahibalan Bambuan, may ara siya da nga neighbor nga atipan sina nga balay. Okay. Tapos may contact gidya si Pope Benedict sa sina nga neighbor. Yeah. Tayo palangga man syempre no sang mga tao dira sa palibot. Di kay si Pope Benedict XVI ang first German Pope Bambuan diri sa amon. Oo. So it's an honor gidya para sa mga German national, Ma'am Christina. Nga mga Katoliko. Nga mga Katoliko. Oo. Nga do sa ano bala, no? May ara kamo sang Santo Papa, head of Catholic Church. So, paano nag-mourn ang mga tao like kakadto sa balay, no? And kung tanawon mo ma'am sa bilog nga Germany sa news ninyo dira, do grabe man ang sa news nga ining pagdumdum gidya sa iya. Oo, kay kakasubo man Bambuan, subo na. Galing kay pag Pope ni Joseph Aloysius Ratzinger, 78 years old na siya Bambuan. Oo, gani. Oo, so nag-give up siya sang iyang nga office sang February 2013, 86 na siya. Oo. Gani, kay may edad. Tigulang na gid man siya. May edad naman gid siya tuod. May edad na siya. So, amo nang pagdumdum sa mga tao dira sa Germany, ma'am, no? Especially sining village kung siya siya dako. Ano pila ma'am kung may ara ka information, pila gani ang edad niya sang nag-move out siya sa village nga na? Wala na butang sa Bambuan kay sa pagkabata, dira siya na bata. Yes. Dason sa profession sang iyang tatay, ginasaylo sa lugar mo. Oo. Ginasaylo sa lugar. Oo. Sila. Pero dira man sa Germany. Dili man gyapon sa Germany kay ang papa niya amo tong police master sang World War I. Nag-serve siya. Oo. Gani. So anong pagkilala sang German people kay ma'am, kay Pope Benedict? Anong paglaragway sa iya? Damo gamay nga mabuot siya Bambuan.
Tapos sa iyan nga village inang close siya sa mga tawo kag sa mga estudyante niya kay naka professor na siya sa isa ka university sang Regensburg nga amo nang well known nga dira siya naghalin. So na-pa-close na gid man siya sa sini nga mga tawo nga ginakabig siya nga mabuot gid siya nga Santo Papa or before pa man siya nag Santo Papa. Mabuot nga tawo. Oo, kay religyoso ang ila nga pamilya Bomboan. Oo, that's why man siguro no dira gid siya. At 12 years old sulod na siya sa seminaryo. Kaya model niya ang iya nga utod nga lalaki ang kamagulangan. Okay, no. So at least may idea kami ma'am no sa lugar kung sa diin na tawo ining Santo Papa kahit ang iya nga haya subong ang wake niya sa may sa may Vatican no City. Oo. So dito naman gid siya antes pa man ang sa St. Peter's Basilica antes ang iya sini nga lubong. Saturday afternoon ang Yes. lubong Bomboan. So ano man paano ang mga taga Germany nagkadtugid ma'am sa Vatican? Ang iba nagkadto pero ang iban nga ara laman sa lapit Bomboan amo na nagsindi na lang kandila nag-offer sa mga bulak kag nagmisa sila dito. Oo. So may news dira ma'am sa nga matabo sa January 5 bala sa iya sini nga lubong anong himuon manda sang Germany especially sa iya nga lugar ma'am. I-live gida diri Bomboan sa mga TV stations. Okay. Sige, no? Sige. So, ma'am, kamusta? Before kita magtapos, kamusta na kamo dira sa Germany subong ma'am? Ang inflation Okay lang, perte, Bomboan. ang inflation perte man, ang pagmahal sa mga balaklon? Ay bongga. Oo. Amo-amo man diri sa Pilipinas. Pero grabe ang kamahal sang sibuyas nito Bomboan. Gani, dira sa Germany, ma'am? Ang amo diri nga sibuyas ang 2 ka kilo 100 to 200 pesos sa aton da nga kwarta. Oo. So, diri tag 700 na. Tamaan na diya ka mahal. Anyway, no, Ma'am Christina, why naman nagasaka ang kaso sang COVID dira, no? Wala na Bomboan kay free na diri nga wala na kami mask. Oo, sige. Anyway, ma'am, antes kita magtapos, mensahe mo sa mga sa mga pamilya mo diri sa Bacolod kay sa Negros. Happy New Year liwat sa inyo da tanan Bomboan kag sa imo belated happy birthday. Kag sa Salamat. akon brother gina-greet ko lang si Christopher Laurico kang iya pamilya sa Barangay Dumanan. Kag sa mga friends ko dira sa Bacolod, as usual, halong lang kita pirmi kag God bless us all. All right, sige. Salamat gid ang aton nga Bombo International correspondent direkta iya sa Germany si Ma'am Christina Weykamp, no. Salamat gid Bomboan. All right, sige. Ginlaragway ni Ma'am Christina ang lugar Markel, sakto. Amo nang pronounce ang village nila, no. Sa kung sa di na tawo, no. Sa sina mismo nga adlaw sang naibaluan, no, sang sining iya nga mga neighbors kay may balay pagyapon siya dito, may caretaker nga nagatipan ga keep in touch manining si Pope Benedict, no. Antes siya ini nagtaliwan kay ti ara pagyapon ang ilang ancestral home dito ya sa Germany. So may caretaker ginatinluan. So nagdala sila mga bulak, nagpamisa sila, nagprayer sila. Kag hambal gani Ma'am Christina pag abot sa January 5, no, sang lubong sining sa funeral, sa burial sang ining Santo Papa, no, ni Pope Emeritus Benedict XVI, i-live gid na dito yung mga coverage gid nga matabo, no. So amo na sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no. Ang ining pagtaliwan, hambal ta gani natapos gid siya December, or rather nagtaliwan siya December 31 gid, no. Grabe si Pope Benedict, no. December 31 gid kay why na siya nahingagaw sa 2023. No? So, amo na
no, sa mga supporters kag sa mga nakakilala sa iya sining kay Pope Benedict XVI. Syempre ang paglaragway sa iya yati ka very gid mabuot, humble, kag siya ning pinaka first German born ng baga ni Ma'am Christina man, no, si Joseph Ratzinger nga nangin una nga Santo Papa man nila dito kag sa aton nga mga kauturan nag-resign sang nag-resign siya 86 years old siya sang ini siya ang nag-resign bilang Santo Papa. Okay? Sige. So dito sa may sa Vatican, sa St. Peter's Basilica, grabe. Thousands of people. Madamo nga mga tawo ang nagpadulong, no? Gid dito. Ang nagkadto gid, no? Para nga syempre especially mga devoted gid ang mga supporters gid sini nga Santo Papa. No? Nagkadto gid kag para nga magpangamuyo, maghatag sang bulak, amo ning ila sini iya nga ginhimo dito sa may Vatican City. Nebrawat naman to sang tinalikdan, no? Ngadlaw ang laragway sa area, pagkadto sa area ni sang aton man Bombo International Correspondent. Direkta naman iya mga kabenan, no? Sa Rome, Italy. Nagkadto siya dito sa Vatican, si Sir Jeff Venus Lagos, no? Gilaragway sa aton sus kadamo-damo gid sa mga supporters, mga Katoliko nga nagkadto sa St. Peter's Basilica. Agod nga somehow makakadto sa wake ni Pope Benedict XVI. Na? Sige. Okay. Sino ay sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo dugangan ta pagid ni ang mga information nga ni kay balikan ta ang patrol si Bombo Chari Grace Santillan sa dugang pa iya nga balita madulong sa aton subong yang aga sa mga kabombo naton. Maulanon nga panahon, maulanon tiyempo ta, ga ulan, dugay-dugay hulaw, dugay-dugay ulan naman. So butang balon sa mga estudyante subong sa pagwa taman gidiya sang sa tagsa iya mga kabiran ka mga panimalay naton. Dala na kita ng sang payong, jacket tada, kalo tadira, kabudlay matalitihan kita, budlay ang ginatawag blang trangkaso, no? Sa mga kauturan, sa mga kabombo naton. So we have to be very careful sa pagwa naton sa aton iya nga tagsa ka mga panimalay. So, hambal talaga ni Kaina, ang Christmas break natapos naman gid sa mga kauturan naton ang Christmas vacation. So, kay according sa DepEd Order number 34, series of 2022, ang school calendar activities para sa school year 2022-2023, no, Christmas break sa mga pampublikong mga eskwelahan sa December 19 tubtub January 3. So which means, no, until kahapon, Martes, which means subong adlaw Miyerkules, balik eskwela na sa mga public schools. So, kay opisyal nga nag-usugod ang school year 2022-2023 sa mga public schools sang August 22. Kag mayara sang 203 rather, no, sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo amo ni, no, mayara sang 203 school days kag matapos ng July matapos sa July 7, 2023 abi. July pa matapos ang klase because late naman gid iya abi ina nagsugod, no. So para sa school year nga ini ginpaatagan ni diri sang DepEd nga masugod man ang mga remedial classes sa mga public schools sa July 17 kag matapos man sa August 26 of 2023. Amo na ang sa calendar of activities sa mga eskwelahan. So which means today, January 4, balik eskwela na sa mga estudyante. Basi tulog pa kita or gahigda pa do ginatamad magbangon kay ba't katugnaw?
gaulan. Pero tinghuaan tagid kay ti lawig-lawig man ang aton iya nga bakasyon no? So kamustahon abi naton ang duga nga report. Mayara na mga eskwelahan ka amat-amat na bukas na may mga estudyante ka aga pa ni kaayo, no? Iban ka pa kadto pa lang pero kung ikaw estudyante, mas maayo early ka magmata kay para hindi ka ma-traffic, kay para hindi ka ma-late, no? Kay karon ni mugulo adlaw ni ma-traffic ni so matamat na ya subong niya agahimos na dapat sa pihak nga linya sa dugang nga report si Bombo Cherry Grace Santelian. Bombo Cheng, gaulan pagyapon. Please go ahead. Subong sa Dalan Araneta. So sa diin nakita rin natin sa atubangan sa Negros Actoring House. OHS malinong o kon matawhay pagidiri subong bomboan. Hindi pa man bukas ang ining high school nga eskwelahan kaya basi aton mga estudyante nagabarikotot patudto sang tulog o kanang iba nagahimos naman nagaamat-amat naman himos sang ilang mga hilikoton o kanang ilabi nga mga balon kag kung ano pa nga dapat nila dalon kay basi ang iba naton nga mga estudyante mayara balasang inugpasa man nga mga activities nga hiling gawon. Pero makit-an diri naton bomboan nga mayara naman si nga tawo nga ayara sa sulod sang eskwelahan basi amo ni ang mga nagabantay pa man bala bomboan sa sulod sang eskwelahan. Ti amat-amato naman ni guro pagbukas man sang ini nga eskwelahan bomboan kaya dugay-dugay amat-amat naman magasulod ang mga estudyante diri kaya balik na eskwela ti magamo ni bomboan ang iban bala kung hindi bala Monday bomboan ang sugod sa nga balik klase ang iban ginatamad pa ni magabalik sa eskwelahan kaya base mahambal bomboching ate Miyerkules naman subong sa Monday nagid kuya mabalik bawo do laban ng iban do amogid ni. Yes, laban-laban gid bomboan no. Kaya ang iban mambal nga basi wala pa ni Mayo klase. Kapin pa nga kaya nagainulan ti ang iabi nila goro extended pagid ang ilang Christmas break bomboan pero mayara kita nga mga mapisan nga mga estudyante ulan init nagapadulong gid sa eskwelahan kag kung ano man da nga klase sang adlaw o kuno Miyerkules man o kuno Huwebes ang iba niya nagapadulong gid sa eskwelahan para mag-eskwela man bomboan. Oo. So kabay pa kalabanan sa mga estudyante hambal ko na gani bombo cheng malawig-lawig man ang Christmas break so dapat mabalik gid today although ga ulan ni subong bawdo budlayan ni sila karon sa biyahe gid. Yes, sakto gid bomboan ti mga amo ni ang panahon ko ng tiyempo ti magadalagid ang aton nga mga estudyante hindi lamang estudyante no kapin pa mga empleyado naton kag mga maestra hindi gid palipatan ang mga payong akalo o kuna raincoat man dira nga maka protection sa aton sa amo ni nga gainulan nga tiyempo kaya so far diri ang kalangitan ng pertigid kadulom o kunang gagalom gid bomboan ti mas mayo gid nga may dala kita nga proteksyon sa mainulanon nga panahon na bomboan ti sa mga estudyante naton dira pagbugtaw na kag magiho na kaya at least pagbukas sa nga tuig 2023 o kuna unang adlaw sa aton pag-eskwela mas mayo gid nga hindi kita late bomboan. Correct. So amo niya why pa man kati dulom pa man alas 5:21 pa man ang sa aga bombo cheng no magalas 6 ni karon ti amat-amat na ning mga estudyante linong pa yang mga eskwelahan. Yes, sakto gid bomboan kay ang iba naton nga mga estudyante ang mga klase laban-laban is 7:30 AM. Amo ginaya ang pagsulod o kuna pagsugod sang ila nga mga tagsa-tagsa ka klase. Ti kagapon man bala bomboan nakita naton nga sa bread ko nga mayara gid mga nagahingagaw nga mga estudyante naton nga balik sa ako natabok man sa Iloilo kag may nagatabok man diri padulong sa Bacolod kay syempre hingagaw kaya para man makabalik na eskwela
kag trabaho man ti aside sa pagcheckyer naton sa biyahe sang Roro Bomboan, gina-checkyer man naton subong ang iya ka Fastcraft kung kamusta bala ang schedule sang ilang nga biyahe kaya sang holiday season o na before sang holiday season Bomboan mayara lang sila sang duwa ka trips o na sa duwa ka operator sang Fastcraft overall mayara gid sang 4 ka round trips o kan 4 ka departure from Bacolod, 4 man kay departure from Iloilo. So sang sininga holiday season na ginwalo nila ka round trips Bomboan, so bali mayara sang 4 ka departure ka sa diri sa Iloilo kag padulong sa Bacolod kag 4 man sa padulong sa Iloilo from Bacolod so bali may 4 gidya ka round o kana 8 ka round trip sa Bomboan ti ang full capacity bisang Fastcraft biyara sa 180 to 200 passengers suno kay Frank Carbon ang Wisam operator ti suno sa iya mayara ina nga 180 to 200 passengers also bali full capacity na ina sang isa ka barko. So subo nga mayara Japon sa gihapon sang every hour nga o kung taga oras kada oras nga departure. So amo ina ang average ang kada departure Bomboan. So sa karon sa gihapon Bomboan mayara sa gihapon sang 8 ka round trips kaya syempre miski holiday season na o kung natapos na ang holiday season Bomboan nangyara sa gihapon ang pagdugok sa mga pasahero nga nagahingagaw kag ang iban nag-extend pa sang ilang bakasyon diri sa syudad sang Bacolod kag amo man sa Iloilo Bomboan. Ti ang average shipping gidya sa Fastcraft is 120 to 140 passengers ang gito ko ng mga pasahero ang makarga pero tungod bangod kaya nag-holiday season nagadalagan ini siya sa 180 to 200 passengers. Tiya subo nga Bomboan 4 sa gihapon ang trips because kaya pero nantawon pa nila kung amo sa gihapon kadamon ang pasahero pero kung hindi nagida kadamo masyado kadamo Bomboan ipaganubuan na lang nila sa 3 ka trips ang Fastcraft. So bali maanom na siya ka round trip. So amo na Bomboan pero sang wala pa balaban pandemic Bomboan mayara sang 15 ka trip ini nga Fastcraft pero subong 8 na lang gid ka trip ang 2 ka operators sa Bomboan total so amo na Bomboan 8 na gid kabilog. So amo pa gid ang pagawulto no kaya ang ginagasto mandaan ka krudo o kanang ang gato nga sa Fastcraft ti ka mahal naman daan subong Bomboan ti kung magdutay na ilang pasahero ti amo man Japon ang pagasto nila sa balor sa ini nga gatong Bomboan pero nagapahanumduman ini nga si Frank Carbon nga sa mga magahingagaw man biyahe o kon magabiyahe man pakadto pakaris ang Iloilo kaga Bacolod hindi gid pagkalimtan nga ko especially kung magasakay sang Fastcraft mas better nga magasuksok kita sa face mask kay syempre aircon ina mas mayo nga mas face mask kita kay syempre hindi naton mapaktan kung ang upod naton nga pasahero masakit o kung nagatrangkaso especially sa mga kabataan kag naghingyo man ini siya kag nagremind man si Frank Carbon nga sa mga magabiyahe mas better nga dalon lang ang importante nga dalalon kag ang mas better nga mas mag-an lang ang ginadala naton magbiyahe kaya syempre mas kabudlay o kon kahasol pa sa mga pasahero kung halos tanan nga dalalon na bit-biton miski hindi importante Bomboan ti amo na no maghalong gid sa biyahe kag kung magbiyahe mas better nga 1 hour before sa nga biyahe mas better nga ara na gid sa area ako na sa seaport para man nga makaplastar sa nga matarong kag mahilway ang tagsa-tagsa ka mga pasahero Bomboan nga magatabok. So Bomboan yari bala pamatian naton ang pahayag ni Frank Carbon ang Wisam operator. Maybe you'll report it better kung mauna kita sa number of trips. No? Before sa December,
in holidays, ara lang kami sa 2 round trips. There's another one there. They're doing also 2 round trips. So all in all, the 2 operators are doing 4 round trips. Meaning 4 departures from Bacolod, 4 departures also from Iloilo. Ang holidays, in Himo namo ng Wisam, 4. The other operators, 4. So 100% increase. So in short, 8. Practically, the whole morning you have 4 and the afternoon you have 4. Almost every hour may departures kita. And we're doing, ang average na namon kada departures is average siya mga 180 to 200 na passengers. Ang full capacity ng sa kabarko, no? The beginning of December up to today, we're sitting almost 70%. So in short, average kami 120 to 140. That's a very good tawag na namon load factor or load capacity. So we're hitting 70%. The 13-month pay na savings mga gingkot. No? I-compute mo 140 between 6 hours sinusod ni daw mo pasayro. Not expect niya na phone ka mo sa barko. So puno kita. So kahit people will be moving pa. Diba nag-extend pa bakasyon, etc. But they're starting to move now. So we're expecting up to Friday, mayoyo pa. I don't know about next week, no? Maybe we'll back to normal. Maybe we reduce 6 na kami siguro instead of 4, maki-3 na lang. We will, tanawin pa naman na ang volume. Tapos malang sa amo niya magbuhin 1 round trip po. Hopefully, we're praying na this is the normal volume na. But you're doing almost 15 trips kami. Ara patong to go. Sumugaling, sumuway na siya. Nagpuli siya sa Cebu. So, we're doing 15 trips. Can you imagine that, no? Oo. Today we're down to 8. Oh, that's almost half lang. Oo. I got a feeling kung manubugi man kami, the most is 3 na lang instead. We will not go back to 2 but 3. Ang ma-dictate ko mabuhin kami hindi is ang fuel cost. It's an increase. So they announce also there will be another increase. 30-40% ang amon na gasto is fuel. Kaya kabilog amon pasayro, duwa, amon nagyapon ng fuel. But anyway, ang ayon namon. So, ang volume sa Quezon, the next days to come, especially sa weekend, kasi na-extend pa rin sila di bakasyon mo kay Lola, Lolo, di, o kung mga tiyo-tiyari di. Please come to the pier 1 hour before your schedule. Para hindi oil na hassle ang imo ay hindi ka laupo, matigulong kaluoy. So 1 hour before, para relax. Then, when you travel light, hindi magdala ang isang kusina mo, kaldiro, kagkapri. Nang para lang nga makapos, para enjoy ka ba sa travel mo? Hindi na gabi na pintol ka mga kainda o bakag, Diyos ko, kundi wala pa. Travel light lang ka. Nabalab-balag na sa libog natin ang lano. So muna, travel light, come 1 hour before schedule para relax ang biyahe mo. Please, still wear your mask. Kayang aton nga barko, close aircon pa. Think to more season siyang pag-ulubo. Hindi din one nga makalap ng gada sa ubuda o ano manawag nila nada. So wear mask. Why kigit pa bihon kung mag-mask ka? Wala na, vaccination card. Why na mga vaccines. Why na. Except ang mga bataan, hindi pa. Dala mo manara man sinanay, tatay, bakuan mo. Pag may ID, oo. Tuwing ang mga kabataan, why na mong ginalaw matravel kay kabalo kumante. Hindi sila careful sa lawas na ginananaran ng adults. So, kinanglamay po din adults ang mga kabataan. Pag may ID sila nga, di mo na bata o ay mo kidnap. Kaya na mo sumunod siyang ginakidnap mo nang mayo nga news, ha? Bombo Cheng, klaruhon ko, may plano pagid sila nga magpasaka, plete? Wala pa man so far? So far, wala. So far, Bombo, wala man asang pa. Ang ilang plete, Bomboan. Oo. So, apisar nga ba saka ang gatong. Pero, apisar ano pa kadamo man ang pasahero nila sa Roro, ang fast craft, damo man yapo nagasakay, no? Yes, Bomboan, especially bala sa mga pasahero nagdali kag kung wala man lang masyado sang mga karga o kung bit-bit mas ginapili Manila Bomboan nga magsakay sa fast craft miski mayara man niya sang mayara man sang kamahalon ang plete pero ang iba niya mas ginapili na lang especially kung isa or duwa man lang binga magabiyahe Bomboan kag mayara man lang sa nga budget
Kaya mas ginapili gid sa Bambuan nga ang fast craft na lang aside sa dali ti pa sila Bambuan makadutay lang ang pasahero kag aircon pa Bambuan. Oo, kag diretso ka kung gusto mo magpa-city kay mati kun roro dumanggas ka maabot. Kung gusto mo ya sa city ka diretso at fast craft ka gid. Yes, at sakto gid Bambuan ti mas gid sa iba na mas hapos especially sa mga taga city gid sa probinsya sa nga Panay, Bambuan. Okay, sige. Gaulan gyapon, Bombocheng? Yes, Bambuan, wala sa gihapon untat. Ang pagpulo pa na lithi diri, wala gid siya untat Bambuan, mas better gid nga magadala gid kita sa nga payong, kalo kaga kapote Bambuan kung magahalin kita sa aton nga mga panimalay, especially sa aton mga estudyante karon kay magasugod na ang balik eskwela nila Bambuan. Oo, okay, sige. Bombocheng, salamat gid. Bambuan, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Antillan sa dugang iyang balita. Gindulong sa aton subong iyang aga. So sa mga estudyante ha, amat-amat na subong, basi wala pa kayimos, amat-amat na gidimos. Although nga tiya mo na kaning hambal naton, maulanon ginangaton niya nga tiyempo. So, matugnaw ginangaton nga paribot do kung maligo ka do hindi ka magparigo, iban ga init pa tubig, no? Kay katugnaw. Pero sa mga estudyante, Christmas break is over. Tapos ng Christmas vacation, natapos na kita New Year. Susubong January 4, balik na gidiya sa normal ang tanan. Okay? So may klase na kamo sa mga kauturan ta. Syempre, ang trabaho nagsugod na kahapon nga adlaw. So balik na gikita sa normal. Tika abal talaga ni kanabanan sa ato, especially kung ikaw estudyante, pagbalik mo sa eskwelahan, amo ning ginambal lang nga mayara ka sang New Year's resolution. Ano ayhan inang imo New Year's resolution? No, nga hindi ka na malate. Nga mangin present na everyday sa mga estudyante, no? Nga magtuon na gid sang maayo, no? Kay dapat mapreparahan gid ang future, no? Amo nang kalabanan nga mga resolution, mga New Year's resolution. Ang imo gusto himuon, ang imo gusto mo nga bag-ohon, ibilin mo sa 2022 kag i-welcome mo wholeheartedly ang 2023. Na? So, amo na, yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Mayong aga sa liwat, Bomboan. So, sa liwat mayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ang registration para sa kahapon nga daw nagsugod na para sa business one-stop shop namon diri sa may syudad sa Bacolod. So, amo na yung ginaabisuhan ng mga negosyante man sa amon diri nga pa-renew o kung magparehistro sa ilas ng mga business permit para maka-avail sang 10% nga discount. Kay ang hambal gani ni Ma'am Stella Rose Rayos, ang head sang Permits and License Division namon diri sa may syudad sa Bacolod, nag-increase, although nga tinalabyan sang COVID-19 pandemic, from 2021 nga mga nagparehistro sa ilas ng mga businesses diri sa Bacolod, nag-increase siya. Hindi man taman kadako kay 2%, pero at least bala nag-increase, nagtaas no saya. So gina-expect nila subong nga magtaas-taas pagid kay tungod nga ara man dali ang COVID pero hindi na tanto bala kay tiway naman mga restrictions subong kumparar iya sang tinalikdan. Kag subong man sa dugang namon nga balita, speaking man sang registration, ate kahapon diri iya sa may syudad sa Bacolod, nagaparehistro bala para nga mga registered voter, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sus nagapamilag-pilag, tiyang hambal gani sang COMELEC na sa mga kauturan namon diri sa Bacolod, parehistro na kamo abi nga daan, kay basi magdinaguso naman kamo sining katapusan nga adlaw sa bulan sa Enero or few days before ya sang deadline sang registration. Kay man ti amo nga daan yang kasami, amo ning natabo sa antes ang midterm elections nga daan, pero kahapon tutusos way sa aga, way gani 7 kabilog, tinahaponan ng pila lang to ang suno kay Bacolod COMELEC head, Attorney Katrina Trinio Kanya, pila lang ang nagaparehistros. That's why amo ning apelasyon niya
sa mga bakulod nun dere nga wala pa nakaparehistro para nga mangin botante. Kag subong man tineberoan naton si Pope Benedict XVI, ini siya ang nagtariwan sang December 31 ang iya sini nga wake yara subong sa Vatican City sa St. Peter's Square. Teng hambal diri gani ni Ma'am Christina Wake ang pangamon nga bombo ang aton nga bombo international correspondent direkta iya sa Germany nga kundi natawo ini si Pope Benedict XVI didto iya sa may Marktal sa may province sang Bavaria. So sang nahibaruan dito sa Germany nga ini siya ang nagtariwan. Ang iya nga balay, ara pa na, may ancestral home pa sila dito sa sini iya nga lugar dito sa Marktel, sa province of Bavaria, sa Germany. So mga tao, especially iya nga mga neighbors, kadto dito sa ilang nga balay, halad sang bulak, nagpangamuyo, sindi kandila, nagpamisa. And sa iya gani nga funeral, ang hambal rin ni Ma'am Christina, ati sigurado i-live broadcast gina dito sa mga yara dito sa TV, no, sa media dito man iya sa Germany kay ting ilang nga pagkilala kay personally may contact gid ni si Pope Benedict sa caretaker man mo sang ila sini nga balay kay syempre pagkilala da sa ila yati relihiyoso gid mabuot gid ang isa ka German nga Pope, so very proud man sila nga isa ka German national nangin Santo Papa. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo o kon Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Nga Bombo Radio Western Visayas nga Mondri ang mga balita syudad sang Rojas ug bugos nga probinsya sang Capiz. So sa padayon nga pagmonitor sa Mondri nga Capiz PHO sa mga nalukpan sang palupok diri sa amon sa nga bugos nga probinsya nagsaka na sa 12 no. So far na may-ari na kami diri sang 12 ka mga nabiktima sang palupok diri sa amon sa nga probinsya kung sa diin gani ginaanon ini sang nagapang idaron sang siyam napulo ka tuig tubtob 60 anyos mo gina nga mga bracket bala sang pangidaron ang biktima may lalaki may babayi kag tatlo sa sining 12 tatlo diri ka mga persona ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilim non samtang nagpalupok and may isa diri ka ng case sang amputation o kung may ara sang nautdan sang kumalinging sa sining 12 ka mga persona. Kag ini nagikan sa nagkalain-lain man nga kabanwahanan diri sa amon sining probinsya sang Capiz kag ini nga numero ang 12 manubo pa so far sa 14 nga na-record sa ligan nga tuig sa kaangay man nga tiniona. Samtang, speaking of pagparehistro sa ngila nga mga renewal sa mga business permits, diri sa syudad sang Rojas, nagaganyat diri ang Business Permit and Licensing Division Office ang sa mga negosyante diri sa amon sa nga syudad sang Rojas nga iparehistro na or pa-renew na ang ila nga mga business permits dira. Sumugod kahapon, nag-umpisa, tubtob gid sa Enero 20. Pagsunog gani diri sa kay Roslyn Estrabella ang BLPD head sang Rojas City Business Permit and Licensing Division Office nga sunod diri sa iya nagapanawagan ni siya sa may mga negosyo bala nga iparehistro gid kay after 3 months ila nga pagamonitoron ang mga negosyo diri sa Rojas City kag kun wala gani sa ipakita nga business permit na palandara palang ila palang ipa-complyon kag kun hindi masagyapon ay ipasara gid ang amo nga negosyo. Kag sa dugang paginamon diri nga balita baw ang boga nga gin pang confiscate sa amon sing magkapulisan gin presentar kahapon nila sa publiko kag may ara gani isang 282 ka mga aboga ang na-confiscate sa mga
pulis diri sa amon sa Capiz. Way pa ni diri ang mga ginpang tago na no? Way pa ni nasipot sa for sure kay ti madamo gani sa mga naggamit naghimo sa mga improvise ng mga palupok kag kalabanan sining naggamit mga kabataan gid. Amo na nga may mga may mga nabiktima sang boga diri sa amon sini sa Capiz bangod man sa sining kadamuon nga na-confiscate sang mga kapulisan. Kag ang mga ginikanan diri ibalik lang naton nga ti ang klase gid subong January 4, 2023 gid ang balik pero ti damo sa mga nagapamangkot di sa karon kun madayon ang klase kay nagaulan-ulan sa gihapon diri sa amon sa Capiz. Kag sa bugos man nga o kung sa bugos namon nga probinsya nagaulan-ulan diri sa gihapon kag may kabaskugon nga hangin. Pero so far wala pa man diri asang abiso nga kon danay ang klase pero sang nagigad to nga adlaw nagpahayag diri ang Capiz Division Superintendent sang DepEd nga ang klase is resume subong January 4, 2023. Amo na ni so far mga balita diri sa amon sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz balik simo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginkumpirma sang tagapamaba ni Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro nga si Mark C nga ang VIP nga magatambong diri kag magabisita maga-witness ang amon nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival next week. Amo si Senator Amy Marcos. Pati kuno ang aton nga presidente nga si Bongbong Marcos Jr. Gintagaan man sang invitation apang way pa sang confirmation kung upo din ni Senator Amy Marcos nga maga-witness ang amon nga Ati-Atian Festival 2023. IT based information may ara na sang kumpirmado nga 60 to 70 ka mga tribo ang magapasakop sa nagkalain-lain nga kategorya sang ining nga festival. Kay ang premyo nga daan sa big category ara sa 1 million pesos kagang may ara man sa mga consolation prizes para man sa mga hindi makadaog sa ining first prize, second prize, tub-tub, third prize. Kag sa Sabado ng adlaw subong simana mag-umpisada na ang pila ka mga minor events sa amon nga Ati-Atian Festival. Kalakip na dira sa Sabado nga adlaw may ara sang motor show kag ini nga car show. Ginpromesa man sang alkalde kag sang LGU Kalibo nga hindi mabugat sa bulsa sang mga deboto kag sa mga magabisita diri sa amon nga banwa sang Kalibo ang ini nga mga entrance fee sa bawat events or sa kada may ara sang events nga igapatigayon sa ini nga Ati-Atian Festival. Kay tini nga sadsad sa kalye free man ini para sa paglantaw sa mga bisita. Pero syempre ara may mga kinangay itong mga artista, mga banda, kung may mga events siling niya to ang pinakamanubo lang gid nga panuluktan 70 pesos sa entrance fee kag ang pinakamataas 100 pesos. Unlike sa mga dati nga mga administration nga nagalapot 250 to 300 pesos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon apisar nga tapos na ang holiday season. Wala to sa gihapon diri sa amon ang paggalinapta sa ini nga mga manugloko nga mga individual. Kalakip na dira dito sa may bahin sa amon nga Kalibo Public Market. Isa ka vendor to ang makaluluoy matapos nga ginbayaran kagapon nga adlaw sang peke nga 1,000 peso bill. Dito man sa may bahin sa gihapon sang isa ka restaurant sa may bahin sang Barangay Estancia sa banwa sang Kalibo. May isa man ka restaurant nga ginbayaran man sang nakapilo nga gisi o kun ini nga utod na nga 100 peso bill. Ginpilo-pilo kuno ini nga punit na nga 100 peso bill kag ginbayad sa
restaurant. Di pagkit na lang nila ini padukot gid dira sa entrance sa ilang restaurant kag pagkitan man nila sang notice nga kung sino man ang nagbayad tani na lipay ini. Samtang dugang man niya balita diri sa amon sa may bahin sang amon nga Kalibo International Airport nagakasubo dito ang mga vendors kag nagasiling nga base sa pila ka mga inadlaw masara na lang ang ilang nga negosyo matapos nga malugi kagalos way na sang ginakita matapos nga mag-cater na sang international flights ang amon nga Katiklan Airport nga nakatalana lang tani para sa domestic flight pero ginapunduhan sang isa ka pribado nga kumpanya kag nag-cater sang international flights ti way na halos sang may nagahugpa diri sa amon nga Kalibo International Airport nga mga international flights kay ti direct flight nga daan ang didtuya sa Katiklan pakadto sa Boracay kag sa mga iban nga pungsod ti siling to nila way na sila sang ginakita kag posible nga sa pila ka mga inadlaw magasara na ang mga ini. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Subo nga adlaw Bombo Radio Western Visayas maumpisa na no Enero 4 ang Top Level Management Conference 2023 sang Bombo Radio Philippines ang #1 kag most trusted radio network in the country. Matapos man ang duha ka tuig nga COVID-19 restrictions kag epekto sang pandemya, tinutuyo iya sang Bombo Radio Philippines nga mapasangkad pagid ang mga estratehiya sang network agod nga mapabaskog pa ang digital footprint sa pag-create sang digital Bombo Radio. Ang Strategic Planning Conference ang magalawig tubtob sa Enero 7, nagatuyo ini nga makitaan kung ano na ang mga nahimo sang network kag padayunon ang best practices sa areas of operations. Pangunahan ini syempre sang presidente kag Chief Executive Officer nga si Miss Margaret Ruth C. Florete kung sa diin gingastuhan mismo niya sang network ang aktibidad pagkaon kag akomodasyon kag wala sang bisan sino man nga politiko nga ginpangayuan sang kontribusyon sa anuman niya nga paagi. Ang ini nga Top Level Management Conference 2023 ginabugusan ini sa kapin 100 ka mga network officers, area managers kag station managers sa 31 ka mga estasyon sa Bombo Radio kag Star FM lakip na sa taga Bombo News Center nga magatambong man sa yearly planning session diri sa syudad sang Iloilo. Kadungan sa pag-umuad sa teknolohiya ang Bombo Radio Philippines kag Digital Bombo magapadayon man agod nga ti magamit ang mga development nga ini para sa mas masangkad pa nga serbisyo publiko. Samtang sa amon diri nga mga nagapanguna man nga balita lokal nagdangat sa masobra 60 ka mga balay ang naguba sang buhawi nga nag-igo sa duha ka mga barangay diri sa may Arevalo sa syudad sang Iloilo. So, just as 7 ka mga balay ang ginigo sa lugar sa may Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City, nom dari ang partially damaged kag 11 ang totally damaged. Nagdangat naman sa 46 ka mga balay ang naapektuhan sa pag-igo sa buhawi sa Barangay Santo Domingo. Sa nasambit nga numero, 8 dari Bombo Radio Western Visayas ang partially damaged kag 38 ang totally damaged. Magluwas sa syudad sang Iloilo, ginigo man sang buhawi ang uton sa may probinsya sang Iloilo. Kung sa diin, ti 80 man dari ka mga balay ang nagkaraguba. So may ara naman ginpasalig no nga financial assistance nga igahatag sa mga pumuluyo dari sa amon sa syudad kag mangin sa probinsya sang Iloilo nga ihatag sa ila bangod nga tinagubaan sila sang mga balay. Sa iban pa namon dari nga mga balita, ginhatagan dari sang local government unit sang Banwa sang San Miguel sang 3,000 pesos ang mga backyard hog raisers nga apektado sang African swine fever. Kabugusan nga 811 ka mga hog raisers ang natigayon dari nga mahatagan sang cash assistance katisuno kay Mayor Marina Goreseta mayara sa mga hog raisers nga ti wala nagbaton sang kwarta kag sa baylo kanding nga duha ka bilog ang ilaya nga pangayo. So wala na nagdepende pa ang local government units ng San Miguel sa kun pila ka mga baboy ang napatay sa tagsaabi ka mga hog raiser sa baylo, alalangay nga kantidad lang gidya ang ginhatag sa ila. So pahayag diri sang alkalde, kabugosan nga 3 million pesos ang pondo sang Banwa sa paghatag sang assistance sa mga apektado nga
hog raisers. Kag sa subong may nabiling pa no nga masobra 700 ka mga baboy nga wala yan nalatnan sang African swine fever sa Banwasang San Miguel. Sa iban pa namon diri nga mga balita, wala diri sa gyapon na tumod sa otoridad ang ining mga tawo sa likod sang ginapahayag pagpalupok sang dinamita sa patrol boat sa Barangay Asluman, Carles, Iloilo. Ang amo nga patrol boat, Bombo Radio Western Visayas, ginagamit ini sa pagpatigayon sang Seaborne Patrol Operation. Gipahayag diri sang Iloilo Maritime Police Station nga wala pa Manila nakatuan ang lugar bango dalagko pa ang balod kag ginahulat pa nila nga magkanay ang dagat agod nga magpatigayon sang follow-up operation. Una na diri nga gipahayag ni punong Barangay Abelardo Montibon sang Asluman, Carles nga posible nga may kaangtanan ini sa natabo man nga komosyon sa tunga sa mga miyembro man sang bantay dagat kag sa mga manugpangisda nga nadakpan nga nagakomiter sang illegal fishing. Sa iban man namon nga mga balita, ginatahag diri sa Land Transportation Office nga hindi tanan nga modified mufflers ang illegal. Sa pagpakigangot man namon kay Attorney Gaudioso Hidospan, ang Assistant Regional Director sang Land Transportation Office Region 6. Iyagi diri gaging pahayag nga tingin pahanugutan ang pag-modify sa muffler pananglitan nagasunod sa ilaya nga standard. Kati sa Iloilo City, ang mga madakpan nga nagalapas dari no sa Muffler Act of 2016 may ara sang multa nga maiga pataw ya sa ila. Kay ti kalabanan dari kun kaisa dari sa amon Bombo Radio Western Visayas sa mga nagamotor ba o kagahod-gahod gidya sang ilaya tagsa ka mga tambutso tidraya sa Bacolod, Bomboan, may mga amo man sila nga mga motorista. Oo, Git. Hindi kina madula, no, Bombolinsi. Although nga, syempre, debla, hindi na iya pwede nga tamaan kagahod, nga i-modify mo dira kay disturbance na iya sa imo sa ning palibot, no? Amo nang hindi nato mentiondihan nga do katarong naman ang sanghuni sina nga ado gusto mo gidi pabalo sa bilog nga kalibutan nga kung maglabay ka, mabatian ka gid sang tanan ti para sa ano na man, Bombolinsi. Amo gani, tiga, ano man ko, ga, libog man ang ulo ko, kung nga kinanglan, gidya nga gahod, gidya bing imo nga tambutso, agod nga ti, magbalikid ang tao sa imo, kaso maglabay ikaw, ti do pasapak-sapak ka na iya magamusin na, Bomborita. Ayaw mo gidi, mga kulang na sila sa pansin, no? Mga tao nga ginaislan, pag insakto na gidang pagbakal na sang tambutso nila, insakto na gidang huni sina or gahod sina nga man islan pagidagod nga tagsing mga palak-palak na sila. Diri kon kabi nami chay mo yang tulog-tulog may mag-agi sa karsada nga motorsiklo nga may open muffler ba daw nami bala dakpon kag ipa ano siya pabati siya dulunggan bala pugaon motor nga ara ya dulunggan sa tambutso kun naman siya nga pamatian Bombolinsi. Amo gani galing kiti ba si balaya sa ilaya nga pamatyagan do kanami man siguro sa feeling nga ti gahod-gahod gid ang ilang nga motor mo pero to kun kung sa iban man nga mga motorista nga do katawhay man lang ya kung wala gagahod ang ilaya nga motor man ang ilang nga tambutso do maayo man ang pagpadalagan. Ang iban niya ti galing kay ti may iban gid nga sarawayon gusto gid nga gahod-gahod gid ilang nga motor ti maka-disturbo ka na iya sa mga nagakatulog especially kung gabi Bombo April. Tama kagidira Bombolensi pakul mo no pakul lang bala sa dalan ang intensyon mapansin pero ang kung kisagid Bombolensi ang tunog ina hindi man gid na sobra pero ginapuga lang gid nila ginahungod gid nilaya kung makita nila nga galabay sila sa balay kag may ara nga tawo nga bukas pangiwag o may nagalingling sa ila dayon man nila puga sang sakto agud niya mas nga maging matunog Bombolensi. Di siguro cool na sila mag-amo sina ikagwapo na guro nila o kung ikagwapa kung sagi sila kapaburhot sang todo-todo kag pagahod-gahodon pag inyang tambutso nila. Sige lang alang na ginang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam. Okay, sige. Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. So, ano naman kita yung mga kabina manibili niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jairo de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Samtang ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok, kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino
mo ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV. Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi. Time on 7 minutos sa nakaligad sa tarang alas 6 sa aga. Welcome na diri sa bagabangalagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw sang Miyerkules sa petsa 4 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2023. Sa mga headlines sa mga balita lokal, Philippine Coast Guard aminado nga may pila ka mga trips sang barko halin Enero 1 nga atrasado kadungan sang pagdagsa sang madamo nga mga pasahero. City Legal Enforcement sang Bacolod City nagpatigayon sang clearing operation sa Libertad Public Market. Top Level Management Conference sa 2023 sang Bombo Radio Philippines nagasugod na sa syudad sang Iloilo. Sa Balitan National, bago ang mga benepisyo sang PhilHealth, i-adjust naman kasunod sang suspension sang premium rate hike. President Bongbong Marcos nag-abot na sa China para sa state visit. Samtang COMELEC handa na nga magbatigayon sang barangayanes kay elections kung itala na inisang Korte Suprema sa mas tempranong petsa. Sa Balita International, madamo nga mga empleyado sang railway sa United Kingdom nagpatigayon man na sang strike gani wala sang operasyon. Sa balita espesyal, masobra 700 ka mga lapsag nga ginbunag sa Peru tinalikdan nga tuig. Ginpangalan sa Brazilian football legend nga si Pele. Sa balita sa negosyo, utang sang gobyerno sa Pilipinas nagadangat na sa 13.64 trillion sa paggatako pa sang bulan sang Nobyembre. Sa balita sa hinampang Brazilian footballer nga si Pele ginlubong na sa syudad kung sa diin ini nagsugod sang iyang karir 70 ka tuig na ang nakaligad. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino looking well bagod hindi na siya tuman kaniwang kanibangid sang tinalikdan ng mga binulan. Sa minuto sa nakaligad sa tanang alas 6 sa aga, karon sa detalye na sa mga nagapangunang mga balita lokal upod sa inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Erlin Bayonita. Aminado ang Philippine Coast Guard nga may pila ka mga trips ang barko ni Enero 1 nga atrasado kadungan sang pagdagsa sa maraming mga pasahero sa Bradco Port. Agad magatabo ka sa isla sang Panay. Sa interview sang Bombo Radio kay Coast Guard Commander Johnson Benjamin, Operation Officer sang Philippine Coast Guard District Wasan Visayas, kapin 1,600 ka mga pasahero ang nagbiyahe nagikan sa Bradco Port padulong sa Panay sang Enero 2 apang nadugangan pagdini sang 1,400 nga pasahero kahapon. Suno kay Benjamin dinhi makabig nga stranded ang mga pasahero bangod dakon hindi makomodar ang mga pasahero ila ini nga ginasaylo sa masunod nga trip sang barko. Sunod diri wala sang na stranded nga pasahero kundi na delay lamang ang biyahe bangod sa pagdagsa sa mga pasahero sa puerto. Pataga sini nga makabig lamang ang stranded ang mga pasahero kung wala sa nga biyahe ngani delay sa lamang ang natabo bangod man mayara sa nga biyahe apang limitado lamang ang makasakay nga numero sa mga pasahero. Ang mga pasahero kung hindi sila ma-accommodate sa isang trip, on the next trip sila makasakay. So there's no such thing as stranded. Ang definition natin sa stranded is that wala din chance sila nakasakay and then the vessel was not able to depart.
Na-delay lang sila because hindi man ma-accommodate sang barko tanan ang para sa terminal natin. So may certain number lang, may limits lang natin ni barko. Si Commander Johnson Beramin, Operation Officer sa Philippine Coast Guard District of Western Visayas. Samtang inatag sang Wisam Express nga ginhimo 4 ang departure trips ng ilang barko gikan sa Bredco Port humalin sang Christmas holidays. Apang ini nga mahimo nga magapanaog sa 3 sa masulod nga semana patag ni Frank Carbon, operator sa Wisam Express, nga antes ang Disyembre 2022. Ang biyahe sang Wisam Express ang yara lamang sa duha ka round trips kag duha man gikan sa isa pa ka fast crop operator o kon kabugusan nga 4 ka departure trips. Samtang 4 man ang departure trips gikan sa Iloilo padulong sa Bacolod City. Apang sang Christmas holidays ginpasakaan sang mga ini ang trip sa 4 kay ginhimo man sang isa pa ka operator nga 4 ang ilang departure o kon kabugusan nga 8 ka biyahe. Ini ang ginalakipan sang 4 ka biyahe sa aga kag 4 man sa hapon kun sa diin halos kada oras mayara sang departure. Patag ni Carbon nga ang full capacity sang barko sa kada biyahe ang yara sa 180 tubtob 200 ka pasahero kun sa diin sang Disyembre tubtob sa karon ang ilang average capacity ang nagdangat na sa 70% o kon 120 tubtob 140 ka pasahero. Sunod sa operator maayo na ini nga load factor o kon load capacity. Nagapati si Carbon nga magapadayon pa ang madamo nga numero sang sumalakay, labi na nga may mga nag-extend sang bakasyon samtang iban ang amat-amat na nga nagabiyahe pa uli. Ginalantaw sini nga magadangat pa sa Biyernes ang maayo nga numero sa mga pasahero sa Pantalan. Apang sa masunod nga semana ini ang mahimo nga magbalik na sa normal. Bangod sini ginapaabot naman ni Carbon ang posibilidad sang pagbuhin sang trips. Apang patag sini nga hindi na sila magbalik sa duha ka departure trips kundi ihimuon na lamang nga 3 ka trips sa isa ka adlaw. Ang desisyon na magadepende naman sa volume sang pasahero samtang isa naman sa rason sa mahimo pagnubo sang biyahe amo ang tuman nga pagsaka sang fuel cost. Patag sini nga 30 tubtob 40% sang kita sa mga ini ang nagakadto sa gatong gani hindi makabayad kun dutay ang pasahero sa kada biyahe. Pahanumdum ni Carbon sa mga biyahero nga magpadulong sa pier isa ka oras antes ang schedule nga biyahe kag magdala lamang sang dutay nga butang agud nga hindi mabudlayan. Diba nag-extend pa bakasyon, etc. But they're starting to move now. So we expect nga up to Friday mayoyo pa. I don't know about next week, no? Maybe we'll back to normal. Maybe we reduce trips na kami siguro instead of 4, makitatlo na lang, tanawon pa naman na ang volume. Kaya pos mo lang sa amo niya magbuhin 1 round trip. Hopefully, we're praying na this is the normal volume na. Kung man nabugi man kami, the most is tatlo na lang instead. We will not go back to 2 but 3. Ang kabayan sa pagpahayag ni Frank Carbon, ang operator sang Wisam Express. Sa iba na pang mga balita lokal, nagapatikan ng Bacolod City Legal Enforcement Team sang clearing operations sa Libertad Market sang Luna. Sa interview sang Bomba Radio kay Ray de Mesana, head sang City Legal Enforcement, tanan nga structure sang ilagin pahigada kag isa lang nga lane ang maparkingan. Sunod diri isa lamang nga kasalakyan ang makaparking sa isa ka lane samtang ang mga nag-occupy naman sa dalan ang ginpaidog lamang sa isa ka lane. Sila ang kabig nga temporary structure kag baga sa iluhon sa annex sa building kun ini ang mahuman na. Wala naman sa mga ladlad himo sa lugar. Suno kay Demesana tinutuyo sang cleaning operations nga mapaganhagan ng trapiko kamabalik ang naanaran nga sistema kun sa diin ang mga nagabulante sa gwa ang magabaligya lamang sa ilang agricultural products sa bagsakan kag mga naga-retail ang sa bagsakan na lamang magabakal. Sunod diri sang Lunas nagasugod na sila bantay apang bangod ang kulang pa ang personal. Tubdob lamang anay ang mga inila sa 12 sa kagahon apang kumadugangan sa langan na sila nga makabantaya sa sulod sang 24 oras. Pagkatapos ang clearing operation sa Libertad Public Market sa downtown area naman sila magapatigayon sang pagpanghawan. Clearing kita sa Libertad area tanan nga structures ginapaigad ta ang mga parking isa lang kalane ng maparkingan nila. Subungan ni medyo nagdamo pa na. Pero eventually kung magmayo ng panahon, isa lang ka salakyan ang makaparking. Ang pahayagan ni Ray de Mesana, pinuno sang City Legal Enforcement Team sang Bacolod. Samtang ginsugura na kahapon ang Business One-Stop Shop registration sa Bacolod City sa 4th floor sa Ayala Malls Capital Central suno kay Stella Rose Rayos. Ang head sang Permits and Licensing Division kahapon ang unang adlaw sang Business and Permit renewal sa Business One-Stop Shop. Kag madamo na sila sang nabaton nga mga applications pagi sa online business registration. Sunod diri ang iba na nakasugod na sa first step nga encoding sa tuig 2022 samtang may pila naman nga amat-amat na nga nagaproseso sang ilang clearances. Sunod kay Rayo sa mga magabayad in full o kon pagi sa one-time payment sila ang makaangkon sang discount.
Suno siya luyag ni Mayor Alfredo Albi Benitez nga i-extend ang Business One-Stop Shop tubtob sa Pebrero 15 tuig 2023. Kung ikumparar sa 2021, mas mataas ang 2% ang numero sa mga nagproseso sang business permit sa syudad. Suno kay Rayos, 2% lamang ang gin-increase sa registration bangod sang nagligad nga tuig, bago pa lamang nagbukas liwat ang ekonomiya, kag nagamat-amat pa lamang ang recovery. Apisar nga makon manubo, ginakabig naman sila nga positibo nga senyales ang pag-increase ang numero sa mga nagproseso sang business permit sa nagligad nga tuig. Pag-meeting naman kay Mayor Alde Hamaya, he wants to extend it until February 15. So February 15 dire tagyapon. Yes, until February 15 kami din. If ever I think need pa ni siya sang SB resolution. So far first data medyo okay man, damok man. I think nag-advance processing kita mo nag-start kita sang November, I think mga 20. Ang kaban sa pagpahayag ni Stella Rose Rayos, ang head sang Permits and Licensing Division sang Bacolod City. Sa iban na pang mga balita lokal, sa maayong nga balita banwagin abi-abi sa isa ka 26 anyos sang nagadamguhanon or gindumdum sang isa ka 26 anyos sang nagadamgo lang ini sang siya ang ginapukaw sang iyang lola. Agwada pahibalon nga siya ang nalawagan bilang nga tagdaog sa Once Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Apang tuman ng kalipay ni Michelle Martinez sang Barangay Bata, Bacolod City sang narealisar sining matuod-tuod nga grasya ang iya na angkon. Kahapon nagilayon ini nga nagapadulong sa studio sang Bombo Radio. Agad i-claim ang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods. Suno kay Martinez na nagatrabaho ini home-based kon gabi gani sang ginapukaw ini sang iya lola. Agad ipahibalo nga siya ang nagdaog. Nagadumdumini nga siya ang nagadalamguhanon lang. Suno diri iya pagalibrehon sang pamahaw ang iya lola gamit ang 500 pesos nga cash nga yan nadagan. Nagapasalamat ini sa Bombo Radio kag sa mga sponsors kadag pangagdaman sa mga tagpalamati nga makigbahin sa promo agod magadaog ka angay niya. Kapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag Star FM sa 12 Panalo kag sa tanan nga gapamati magintraman kamo para maparehas mo kamo nga madaog parehas sa akon. Basta radyo Bombo! Wow! Si Michelle Martinez, isa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Samtang may nagbakal na sa nga dugang proof of purchase ang isa kailoy matapos sa nagabutan na bilang nga tagdaog sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Hindi mapanas ang yuhom sa guya ni Marianita Solon sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Samtang ginadaho ang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods. Sunod diri dako na ini nga bulig para sa iyang tiyangge. Si Solon ang may duha ka mga bata kag mayara naman sang apo. Nagapasalamat ini sa Bombo Radio kag sa mga sponsors kadag pangagda sa mga taga-palamati nga makigbahin man sa promo. 100. Ika-200. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Sige din ang imo sa 500 pesos. Na sa kamot ko. Thank you, Dave, sa nag-sponsor sini. Ang isa pagida sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 21 promo, Marianita Solon. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, padayon pa nga ginapasanyog sang Bombo Radio Philippines ang pagka number 1 kag most trusted radio network in the country pagi sa pagpatigayon sang Top Level Management Conference 2023 sa mismo nga lugar kung sa diin ini nagsugod sa syudad sang Iloilo. Agod nga mga nagakaigo sa karon nga panahon ng mga tikang. Ang 5 kaadlaw nga strategic planning session ang pagapangunahan mismo sang President kag Chief Executive Officer nga si Miss Margaret Ruth Florete kung sa diin ang network mismo ang naggasto sa aktibidad kag wala sang ginpangayo nga bulig gikan sa mga politiko sa ano pa man nga pamaagi. Ginapadayaw man sang network ang mga panibago nga mga pasilidad kag logistics upgrade nga nagabalor sang 100 million pesos. Antes pa man ang pandemya nga mo ang nangin armas. Agod nga mapabaskog pa ang digital footprint sa pagtukod sang digital Bombo Radio. Agod nga mas mapalap nagpa ang serbisyo sa mga nagasubaybay. Ilibin na sa nangin malala nga epekto sang COVID-19 para sa mga maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio Philippines. Makasalig kamo nga padayon niya igahatag sa network
ang matutuod nga serbisyo nga ginakinahanglan kag gusto sa mga audience. Ang strategic planning conference ang may tinutuyo nga makita ang mga nahimo na kag ipadayon pa ang mga best practices sa areas of operations kadungan sa pagsanyog sang teknolohiya. Ang Bombo Radio Philippines kag Digital Bombo ang magpadayon man agad nga magamit ang mga nasambit nga development sa pagpalap nagpasang serbisyo publiko. Ini ang inyo nga Bombo Radio Philippines, the most trusted, the #1 radio network in the country. Ang Top Level Management Conference 2023 ang nakaschedule halin subong adlaw Enero 4 tubtob 7 tuig 2023 sa St. Clement's Retreat House, La Paz, Iloilo City. Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligada sa tanang alas 6 sa aga. Inyo nabatian mga detalye sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Dugang pa nga mga balita aton balikan diri sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radio Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Sa nakaligada sa takna nga alas 6 sa aga. So katugnaw gyapon no. Sa nga to na sa ning panahon na waysang pahuway ang pag-ulan no do wag pa na kaysa nagatulutilha man. Pati checkan nato nang dalagan sa nga panahon na subong nga Miyerkules nagikan na sa Bombo Weather Center with Bombo Macy Ofamen. Bombo Macy, good morning. Come in. Yes, Bombo Erlin, kag mga kabombo, nagapadayon gihapon na pagulan diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental halin pa kahapon. Alas 3 kaina sang kagahon ang low pressure area ang ulihi nga nasiplatan nga nakabase sa 195 km south sa Puerto Princesa City sa Palawan. Samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang magapekto naman sa Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Mindanao kag Palawan tugas sang trough sang LPA. Samtang ang Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa kag Aurora ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang Luzon kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang trough sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sa Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang trough sang LPA kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa naminhan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minha nasidlangan. Ang baybayon sa bugos ng Pilipinas ang mangin nga kasarangan tubtob sa kabaskog ang pagbalot. Samtang para sa tadsang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 28 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskogon nga 4.9 km per hour nga may moderate rain.
Metro Manila. 25 to 29 degrees Celsius, 2% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugol niya 0 km per hour nga partly cloudy. Naga. 24 to 28 degrees Celsius, 92% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugol niya 4.2 km per hour nga may moderate rain. Rojas. 24 to 28 degrees Celsius, 90% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugol niya 7 km per hour nga may light rain. General Santos. 24 to 32 degrees Celsius, 86% niya tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapaskugol nga 2.1 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:00 sa bunga aga, kag magatunod alas 5:39 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Maisel Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Maisel Famen nagikan na sa Bombo Weather Center. Alas 6:21 na sa aga. Karon na sa ilokata sa mga detalye na sa mga nagapangunang mga balita national. Gin-anunsyar sa Philippine Health Insurance Corporation nga kasunod sa suspension sa pagbasaka sa premium rates. Mayarag gihapon na sa adjustment sa deployment sa panibagong mga benepisyo nga nakaschedule nga implementar subong tuig. Suno kay PhilHealth spokesperson na Ray Balenya. Hindi makaapekto sa mga operasyon ng suspension sang premium rate hike kasubong man sa pagbasaka sang income ceiling sa 90,000 pesos. Sunod diri ang mga bagong benefit packages lamang ang mahimo makaangkon sa adjustment sa deployment samtang wala naman sa mangin pagbago sa current benefits. Madumduman ang sang Lunes ginanunsyar sang palasyo sa Malacanang agin mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa PhilHealth nga isuspende ang premium rate hike increase nga 4.5% subong tuig gikan sa 4% kasubong man sa adjustment sa income ceiling sa 90,000 gikan sa 80,000 tinalikdan nga tuig ang schedule increase ang Santos Universal Healthcare Law nga nagamando sa pagbasaka sa PhilHealth contribution rate tubdo magdangat sa 5% sa tuig 2024. Sunod sa PhilHealth official kalakipa sa mga panibagong benefit packages sa implementar subong tuig amo ang severe acute malnutrition package kasubong man ang outpatient mental health package. Suno kay Balenya, i-review sa PhilHealth ang ilang benefit plan para sa year 2023 kasunod sa naging suspension sa premium rate hike agad nga ma-assess ang adjustment sa implementasyon sa pila ka mga benefit packages. Samtang nagabot na kagabi sa Beijing, China si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa pagpatigayon ng state visit. Saka kay sa PR001, ang presidente upod sa bilog nga Philippine delegation ang nagabot sa Beijing alas 6:10 kagabi. Ang state visit ni Presidente Marcos sumalin Enero 1 akong 3 tugtog 5 ang ginpatigayon kasunod sang nangin imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping. Ang China among labing una nga non-ASEAN country nga ginbisitahan ni Presidente Marcos sumalin sa iya nga pagpungko sa pwesto. Samtang yara sa China, ang presidente ang ginalauman niya magtalakay sang tuhoy sa ginaagawan niya kadagatan kalakip ng West Philippine Sea. Sa iya nga ginaakon pakig hininanon kaupod sa mga Chinese officials. Mahimo man nga talakayon ang posibilidad sa oil and gas exploration sa rehiyon nga manggaran sa resources. Santo sa nauna nga pahayag sa Department of Foreign Affairs, ginabanta nga magadangat sa napulo tubtob 14 ka mga bilateral government agreements ang mapirmahan sa nasambit nga state visit. Madumduman nga gindayon gihapon ni Presidente Marcos ang state visit apisar pa nga may surge sang COVID-19 cases sa China kasunod sa pagpasalig sa Chinese government nga sila makahuman na sa nga arrangement agod nga masiguro ang kahiluwayan sang ni Presidente Marcos kag sang bug-os nga delegasyon. As I leave for Beijing, I will be opening a new chapter in our comprehensive strategic cooperation with China. We will seek to foster a meaningful relation and broaden our cooperation in various areas such as agriculture, energy, infrastructure, science and technology, trade and investment, and people-to-people exchanges, amongst others. I look forward to my meeting with President Xi as we work towards shifting the trajectory of our relations to a higher gear that would hopefully bring numerous prospects and abundant opportunities for the peace and development to the peoples of both our countries.
Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kaagot ang balita, nagpati si Atty. Jomax Ortiz ang mayarasang GOA signal nagika na kay US President Joe Biden ang pagpadulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa China. Agad magapatikayan na sang state visit. Sa interview sang Bombo Radio kay Ortiz, ang tatlo kadlaw ng state visit ni Marcos kay Chinese President Xi Jinping ang mayapanugot kag clearance sang Estados Unidos bago hindi inilahog-lahog nga lakat. Sunod dari urgent na paglakat ni Marcos sa Beijing magwadapi sa nga mayara sang COVID-19 pandemic sa karon sa nasambit nga pungsod. Nagadayon ini sa gyapon. Aminado ang abogado nga hindi makahalin ang Pilipinas sa relasyon sa Amerika magwada kita ang dependent economically kag socialist sa US. Nagapati ini nga isa sa mga issues nga pagaistoryahan ni Marcos kag Xi amo ang West Philippine Sea. Suno sa iya posible nga si Biden ang nagdirect kay Marcos nga checkera ng sitwasyon magwada gatukod sa karon sang base militar ng China sa West Philippine Sea kag ini ang dapat temprano pang matapna. Kung hindi mapungka na pagtukod sang base militar sang China sa teritoryo sang Pilipinas, mabudlay na ini nga hokson kon gubon kag manginatuman kadelikado. Magluwas sa West Philippine Sea, tinutuyo man sang pagbisita sang presidente sa Beijing amo ang i-define ang tanan nga investments ni sa Pilipinas. Suno kay Ortiz, ang China ang nagapangaduha sa Amerika bilang economic giant kag di ma-deny nga makabulig gid sa Pilipinas ilabi na sa bahin sang kalidad sang ilang nga mga produkto. Kung sino nga perception kung bukons nga ini siya resulta na iniman sang lakatya sa US kay Joe Biden. Actually, kung tanawon mo gid, kung diin pa to nagtaas ang COVID sa China, dito pa sa nga tsimpo malakat. So initanan nga ang visit niya sa China, this is with the go signal sang US naton nga presidente nga si Joe Biden. Hindi ni siya log-lahog malakat sa China nga why ni clearance siya sa Amerika. Si Attorney Jomax Ortiz. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginpasalig ni Commission on Election akong COMELEC Chairman George Garcia nga preparado na ang COMELEC sa pagpatigayan sang barangay and sangguniang kabataan election akong BSKE. Hinali nga maga-desisyon ang Korte Suprema nga ini ang schedule sa mas temprano nga petsa. Ginpagwas ang COMELEC Chairman ang pahayag matapos nga siya ang ginpamangkot may kangtanan sa pending nga desisyon sang Korte Suprema sa petition nga nagakwestiyon sa Republic Act 11935 nga nagapostpone sa December 2022 barangay polls kag ginreschedule sa Oktubre 2023. Sunoy Garcia sa worst case scenario, hinali nga magdesisyon nga mas temprano sang sa Oktubre ang eleksyon, pasalig sini nga preparado ang COMELEC. Dugang pa ni Garcia nga ginpahayag ni COMELEC Commissioner Ray Bulay, ang commissioner in charge para sa BSKE, nga tanan nga materyales ang nga pagagamiton para sa 2023 polls ang na-deliver na antes ang pagtakop sa 2022. Nagpasalig man ang COMELEC chief sa publiko nga sila ang magkapadayon sa pagprint sang balota para sa BSKE antes matapos ang Enero o kon matapos ang pagprint sa mga balota para sa special election sa Cavite. Sunod diri apisar nga sa Oktubre pa ang piniliay. Mas maayo kung temprano pa lamang nakapreparar na kag ini ang pagataguon na lamang sa warehouse. Patag sini nga ginalikawan nila nga padugayon kung sa diin mahimo nga may magluntad pa nga problema gani bisan sa patempranuho ng piniliay, preparado naman ang COMELEC. Nagalaom naman si Garcia nga magapagwaan na sang desisyon ng Korte Suprema subong nga Enero. Gindumdum sini ang statement ni Chief Justice Alexander Hismundo nga nagapahayag nga iresolbar sang Korte Suprema ang tanan nga petitions nga may national concerns antes matapos ang Enero. Under a worst case scenario, kung sabihin man na mas maaga dapat sa October ang ating eleksyon, katulad ng aming pong sinabi, handa naman po ang COMELEC. Si Commissioner Ray Bulay ang aming commissioner in charge para sa BSKE. At sinigurado po niya na before December 31, yung lahat ng mga kagamitan ay na-deliver na sa amin. At the same time, ngayon pong January, sisimulan na muli namin hanggang matapos ang pagpapaprint ng mga balot. So maganda na, ayusin ang lahat. Kung sakali mang sabihin sa amin mas maaga, the COMELEC is prepared. Ang kabayan sa pagpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia. Karon na sa ilagata sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita international sa United Kingdom na balabagan ang pagbalik sa trabaho sa nga pila ka mga empleyado matapos ang bagong tuig. Kasunod sa nga strike ginapatigayon sa mga trabahante sa railway sang pungsod nga nagadugang sa mga sektor nga nag-agunto sa pinakamalaba nga cost of living crisis sa henerasyon sa karon. Kaangay nga nagasampok ang mga empleyado batok sa gobyerno kuna
sa diin ang mga empleyado ang nagademand sa mas mataas nga sweldo agad nga makapian-pian sa pinakamataas na nga inflation sa sulod sa isa ka dekada. Ini na ang pinakamalala nga nagadangat sa 11%. Ang nakandan nga tuman ka busy nga London na train stations ang nangin malinong kahapon kadungan sa labing unang nga normal nga working day sa tuig 2023. Kasunod sa nga New Year break, nagpaandam ang Network Rail nga nag-ooperate sang rail services sa United Kingdom sa mga biyahero sa pagbuhin sa nga train services ukon mahimo nga wala na gid sang biyahe sa pila ka mga lugar tubtob sa Domingo. Ang 5 kadlaw nga strike action na nagumpisa kahapon Martes nga ginalakipan pa sa nga duha ka mga 48-hour strikes nga ginabatigayon sang kapin 40,000 ka mga miyembro sang RMT Union. Ang ASLEF Union ang natala na man nga magpatigayon sang strike kawas sa Webes. Samtang ginpanawagan naman ni Transport Secretary Mark Harper sa mga rail unions nga magabalik na sa negotiating table. Sunod diri managdesisyon ng trade union sa pagpatigayon sang sang strike subong nga semana nga wala man na nagabulig kundi nagahalit pa sa rail industry kasubong man nga nagahalit sa interes sang diri nagatrabaho. The two sides need to hammer out a deal on outdated working practices in the industry, for example, to make sure we have a proper 7-day railway operation, and there's a fair and reasonable payoff on the table and a guarantee of no compulsory redundancies for a reasonable period. These strikes, they're damaging to the rail industry, they're damaging to the people that work in it, they're damaging to all of the people that depend on trains and depend on people commuting, and I want to see the dispute resolved. Ang kabahin sa pahayag sa United Kingdom Transport Secretary Mark Harper. Kag sa ito ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa China. Ginakondinar sa China ang mga panibagong nga COVID-19 test requirements nga ginapatuman sang dinosena nga mga kapungsoran sa mga pasahero gikan sa ilang mga teritoryo nga magabiyahe abroad. Kadungan sa paandam nga sila magapatuman sang countermeasures bilang sabat. Nahibaluan nga kalakip sa mga pungsod nga naga-require sang negatibo nga COVID-19 test sa mga gikan sa China antes ang rival ang pungsod Estados Unidos, Canada, France kag Japan. Ini ang kasunod naman sa nga pag-surge sang COVID-19 cases sa China. Suno kay Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, pila ka mga pungsod ang nagpatuman sang entry restrictions apang para lamang sa mga Chinese travelers. Parindugan sini nga antikang ang wala sang scientific basis kag indi mabaton. Kasunod sini ang opisyal ang nagpaandam naman nga ang China ang magahimo sa mahimo nga magpatigayon sang countermeasures santo sa principle of reciprocity o kon balos madunduman nga ang China na nakitaan sang hinali nga pagduging sang infections matapos nga ginpahalugan tinalikdan nga bulan ang sang nga sa tinalikdan nga tuig ang mga ginapatigayon nga tuman kahugot nga zero COVID restrictions apang may kakulangan sa paandam kag preparasyon gani gilayon man nga napuno ang mga sang mga biktima ang mga ospital kag crematoriums. Sang ulihi nga semana sa Disyembre ginpahayag sang Beijing nga hindi na required nga ipaidalom sa quarantine ang mga inbound travelers nga nagresulta agud nga madamo sa mga Chinese ang naghingagaw sa pagplano para sa madugay na nga ginahulat-hulat nga tsansa sa pagbiyahe abroad. We are willing to strengthen communication with the international community and work hard together to overcome the epidemic. At the same time, we also believe that some countries have imposed entry restrictions targeting only Chinese travelers. This decision lacks scientific basis and some practices are unacceptable. We firmly oppose any attempts to manipulate epidemic prevention measures in order to achieve political goals. We will take countermeasures based on the principle of reciprocity. Ang kabayan sa pagpahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning pinaagi sa interpreter. 42 minutos sa nakaligada sa tanggal 6 sa aga karon na sa aton nga balita espesyal. Nagataliwan na ang King of Football nga si Edson Arantes do Nascimento o kan naman sa kilala bilang Pele. Sa edad nga 82 sa apang ang ngalan naman sini ang magatinir gihapon sa bilog nga kalibutan sa mga sobra 700 ka mga Peruvian children nga ginbunaga ta sa tinalikdan nga tuig santo sa datos sa Peru National Registry of Identification and Civil Status. 738 ka mga lapsag ang na-register sa ngalan nga Pele, King Pele, Edson Arantes o kon Edson Arantes do Nascimento. Ang full name mismo sa 3-time football world champion
Nagtaliwan ang Brazilian star sa Disyembre 29 sa edad nga 82. Gintambungan na sang linibo ka mga fans ang haya sini sa stadium sang iyang long time club nga Santos. Ginpangunahan sang bagong nga presidente sang Brazil nga si Luiz Inácio Lula da Silva ang tribute para kay Pele. Samtang naghatag na sang final farewell ang Brazil sa pinakasikat nga bata sa bilog nga pungsod Brazil sa pila ka mga Peruvian nga mga kabataan nga mga babayi. Kinyanton sa 51 ang nabaptize bilang Queen Elizabeth o Queen Elizabeth II. Kaangay sa British monarch nga nagtaliwan sang Setyembre matapos ang 70 katuig nga pagpungko sa trono. Samtang apisar sa pagkapatay ni Pele, pinakakilala nga ngalan nga ginagamit sa mga Peruvian parents amo ang iya nga Portuguese star nga si amo ang iya sang Portuguese star nga si Cristiano Ronaldo kung sa diin napilian ini sang 31,538 83 ka beses. Kasubang man nga 371 ka mga babies. Ang pangalan sunod kay Leo Messi o kon Messi para sa Argentina World Cup champion kag 229 naman sa kay Mbappe o kon si Kylian Mbappe nga isa ka French star. Samtang isa naman ka bata ginbunag sa nakaligad nga tuig ang ginpangalan kasunod sa billionaire nga si Elon Musk. Grabe no? Kagamuman nga may ginbunyagan sa ngalan nga Qatar matapos sa gin-host ang pungsod Qatar ang 2022 FIFA World Cup. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo, nag-utang ang gobyerno sang Pilipinas sang 3.15 billion pesos sa bulan sang Nobyembre, ganin nagdangat na sa 13.84 trillion pesos ang utang sang national government isa ka bulan antes natapos ang tuig 2022. Yari ang report ni Bombo Macy of Amen. Impahayag sa Bureau of Treasury nga nagdangat na sa 13.64 trillion pesos ang utang sang national government santo sa katapusan sang Nobyembre 2022. Sunod sa Bureau of Treasury ang 0.02% increase sa Oktubre ang epekto sang manubo nga balor sang peso batok dolyar. Kumpara sang Disyembre 2021, nagdangat sa 1.92 trillion pesos ang kabugusan niya utang sang gobyerno. Samtang ang domestic debt naman sa Nobyembre ang yara sa 9.43 trillion pesos nga mas mataas pa sa 72.73 billion pesos sa bulan sang Oktubre. Kag amuman niya nagsaka ang external debt sa 658.07 billion pesos sang Disyembre. Ginaekspektaran sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mapanubo ang current debt to GDP ratio nga 63.7% sa katapusan sang Setyembre nga mangin 51.1% sa tuig 2028. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 79 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 61 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 15 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 85 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 62 pesos and 85 centavos tubtub 67 pesos and 60 centavos ang presyo sa unleaded. 63 pesos and 35 centavos tubtub 68 pesos and 30 centavos ang presyo sa premium. Kag 64 pesos and 17 centavos tubtub 69 pesos and 75 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamasaw Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kanto naman kita sa aton nga balita sa Hinampang. Matapos ang 8 ka milya nga funeral procession para sa Brazilian footballer nga si Pele, ginlubong na ang legend sa syudad kung sa diin ini nagsugod sang iyang karir, 70 ka tuig na ang nakaligad. Yarang report ni Bombo Fons Espino. Abot na sa Santos FC sa Bela Belmiro Stadium Pits ang lungon sa Brazilian football icon nga si Pele kung sa din ini ang nagtiner sa balawig para sa career. Ang lungon ni Pele ang gibutang sa dalom sang barako nga canopy sa stadium kay ini ang ginlubong sa Memorial Necropole Economical Vertical Cemetery sa hometown city sa Santos. Linibo ka mga Brazilian fans ang nagtambong kag naghatag sang ila simpatiya. Isa man sa mga nagtambong din ang presidente sang FIFA nga si Gianni Infantino kag South America sa football chief Alejandro Dominguez.
Yara man dito ang presensya sang Turkish Foreign Minister nga si Mevlut Cavusoglu kag ang newly sworn in President sang Brazil nga si Luiz Inácio Lula da Silva. Ginatagan sang nickname nga The Black Pearl ang football icon nga nagtaliwan sa Disyembre 29 sa edad nga 82 anyos. Bangod sa cancer, gilayon man nga nagdeklarar ang Brazil sang 3 days of mourning kasunod sa pagkapatay sininga. Si Pelé ang all-time leading scorer sa maragtas sang sports sa 1,283 ka mga goals sa 1,363 ka mga games samtang yara ini sa peak sang kariyera awalin sa tuig 1957 tubto 1977. Kilalaman ini bilang Ori o the King kung sa din ini ang ginakonsiderar nga one of the greatest footballers of all time. Naragaan ni Pelé ang anom ka Brazilian Serie A titles, duha ka Copa Libertadores titles, kag ang Intercontinental Cup for Santos. Kag ini man ang nagdala sa Brazil sang 3 World Cup titles sang tuig 1958, 1962 kag 1970. Kag amuyad tong ato sa mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! 48 minutos na nakaligada sa tanang kalasaysa sa aga. Inyo nabatian ng mga balita dari sa pagkapangalagad sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Miyerkules sa Petsa 4 sa bulan na sang Enero sa mga tiga 2023. Sa katapusan kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sa aton nga Bombo News Analysis, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo, voter registration. Sa nagligad, naginutok ang rehistrasyon. Nagsuli naman ang sitwasyon sa karon. Kaya daw kaangay nga nangin maiwat ang mga tao. Nagpadulong agud magparehistro. Sadto nagagwanta bisan matunugan pa. Kagahon pa sila nagapila. Daw kaangay nga may nagahulat nga grasya, ano pa ang kabudlay ginagwanta. Ano bala sa karon ang wala? Kaganuman sang nagligad ang yara. Pala magkutanon nga pwede man ninyo pagasabton, kay basi ko na ano ang yara sa inyo panguna-una, amuman ang sakon. Basi kinanglan lang nga sa ila ang may maghahakot. Kaysang nagligad amo man ini ang pagpaningamot. Ugaling subong laban wala sang may magasto, wala sang eleksyon, gani politiko, hindi magpangaluyag sa imo. Ang ini ang pauna-una at nanawa naging padala ni Eric Caspi sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginawa? Pininanta sang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules petsa 4 sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Unang adlaw sang Miyerkules sa unang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga maginakaw po daw walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asala sa siya nga takna sa mga aga sa pagtalakaya sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Sa oras ng 54 minutos sa nakaligada sa taknang alas 6 sa aga. Atensyon sa mga nagulog sa entries sa ato na suning promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and the Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, sa oras sa banwa nga 54 minutos sa nakaligada sa taknang alas 6 sa aga. Yari na nga tan sa niuna nga daily draw winner para sa buong adlaw sang Miyerkules. Ang aton nga draw na supervise ni Mama Gladys Mea Sanchez, ang aton nga FDA representative. Ang aton nga entry sender nagamit sa nga Nescafe bilang nga proof of purchase. Taga Poroca Rose, Barangay Cabog, Bacolod City. Poroca Rose, Barangay Cabog, Bacolod City. Richelle Halandoni, Richelle B. Halandoni sa nga Poroca Rose sa Barangay Cabog diri sa may siyudad sa Bacolod. Ikaw ang aton nga tagdaog sa buong nga aga. Meron ka sa nga tub sa 2:54 karon sa udo sa mag-claim sa imong premyo diri sa studio sa nga Bombo Radio. Sa liwat, Richelle B. Halandoni sa nga Poroca Rose, Barangay Cabog, Bacolod City. Congratulations! 4 minutos sa nabilin nantes ang alas sa Shata sa aga. Nagadang at banwa sa masobra 3,000 ang personnel sa idalo sang Police Regional Office 6 nga na-promote last year. And na-congratulate nato na because ang angkon sa nga promotion tidugang naman nga mga responsibilities para sa aton nga mga police officers. Nagikan sa Bombo Patrol, Bombo Cherry Grace Santillan sa report. Kamin. Orlean ang mayara sang 3,335 tanan ka mga opisyales o kanang police officer sa kabugusan sang PRO 6 o kanang kabugusan nga Western Visayas nga mga kapulisan. So patrolman to police corporal mayara sing 1,077 ang na-promote kaga police corporal to police staff sergeant mayara sa 1,226 samtang police staff sergeant to master staff sergeant mayara sang 353 kaga police master sergeant
to Police Senior Master Sergeant mayara sing 111 kag Police Master Sergeant to Police Senior Master Sergeant mayara sing 210 kag Police Chief Master Sergeant mayara man sang 210 kag Police Executive Master Sergeant mayara sang 133, Police Lieutenant mayara sang 17 kabilog, kag Police Lieutenant to Police Captain mayara sang 171, kag Police Major mayara sang 37 Bombo Arlene. So sang December ini sila na pang-promote bangod sini na nga Enero sila pag ipatigayon ang oath taking nila Bombo Arlene. So sang promotion ini nila ang order antes ini sa adlaw sang Pasko. So dako gid ini nga Christmas gift man sa aton nga mga kapulisan sa bug-os nga Police Regional Office 6 sa Bombo Arlene. So yes, Bombo Arlene, no, congratulations sa aton nga mga kapulisan. January, no? Ilang oath taking. Yes, Bombo Arlene. Sige. Bombo Che, salamat gid. Bombo Arlene, report gika sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Antilian na 2 minutos na nabilin natin sa alas 7 sa aga. Standby ka mo, Banwa, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakasang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Enero 4, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong sea dispute sa West Philippine Sea inaabangan po ngayong tatalakayin sa pagbisita ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa China. Ang pamahalaan naman patuloy na minomonitor ang mga dumating na Chinese nationals sa bansa na nagpositibo sa COVID-19. Ang PhilHealth nakatakdang talakayin ngayong araw itong suspension order ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa dagdag na contribution. Ang pamunuan naman ng Quiapo Church, kabilang ang iba pang stakeholders, titiyaki na mapapangasiwa ng maayos ang Nazareno 2023. Ang mga magulang